Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 45 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Untod sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantira ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Mayo 28, tuig 2022. Sa mga kabombo ta live, nga malantaong Bombo Hanay sa Untod sa Facebook page sang Bombo Radyo Iloilo Subongman, sa Bombo Radyo Iloilo 837 na kilohertz. Pag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo, sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone. Sa pag-download naman sang Bombo Mobile App, maging updated karon sa madalaguan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradyo.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, ini ang imo alagad mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapangunang nga mga balita. PNP Chief Vicente Danao ginpandaman ang mga miyembro sa Philippine National Police nga naga-intra sa illegal nga druga. Kung hindi kuno mabag-o ang inyo siniiyang kabuhi, ang Chief PNP ang mabag-o sang kabuhi nyo. Kung hindi pagenti sa iluhon niya kunong pizza sa inyo birthday. Mga matinggas nga tinagaang ginabuyan karon ni PNP Chief Danao sa pagatubang siniiya sa magkatapo sang kapulisan kasunod sa pagkaresto sang isa ka police major kag isa ka patrolman nga imbolbado sa illegal nga droga. Di ko madumduman pa diri sa syudad sang Iloilo. Dakop man to sang nakaligad sini nga mga sinimana ang isa iya ka police sergeant nga nagaduso sa illegal nga droga. Ang hambal pagin sa Chief PNP, hindi nyo ko pagtistingan sa dugang pa nga mga balita. Baha sa flyover sa may area sa nga ungka sa aton sinimang kabombo, nag-ulan dito. Titsik karon tani karon sa aton sinimang kabombo kung bala nagabaha gyapon dito. Kay kagapon, padala diri sang aton sini nga mga netizens ining video nga kung sa diin gamay na lang iya makalabot na sahod sang isa ka sports utility vehicle ang Danao dira iya sa may ungka flyover. Istoryanta na dugang karon sa aton sinipray nga pagapalayag sa pihak Kabayan Banwa. Kumusta nangin pagsinapol sang LTFRB, PSTMO kag mga stakeholders tuhoy sa estado sa mga terminal diri sa syudad sang Iloilo. Sa kaangot siniiya nga balita kay man nagahilapit na gid lamang ang implementasyon sang local public transport route plan sang syudad sa Hunyo 12 na ni sa aton iya nga mga kabumbo. Gani ang mga transport group nagapreparar man ginalauman na sang transport sector nga magkunol or makaangkon sang pagpugok sang mga pasahero naman sa tagsa iya ka mga terminal. Hindi kuno ini malikawan pero ginapreparahan ini isang transport group. Sa pihak kamahin ng mga kabombo, ngalan ni Polisa Colonel Leo Batiles gingamit sa pagpang-scam 10,000 pesos ka balor sang load na taban. Pero ako iya nagapati, ako bumbubrenan, engineer, nga kung wala sang may nagapatunto, wala man sang may matuntuhan. Pinsar-pinsaron mo na lang bala, kernel ni saya, sweep police pa, city director pa. Kung sa sweldo, istorya naton, dako nila sweldo. Makalapot bala sa punto nga mangayo iya sang load si Police Colonel Leo Batiles sa putot na lang kung tani nga paminsaron o galing kiti hindi taman mabasol ang biktima sa aton sini nga mga kabumbo ang basolon ang balasolon daya suspitsado ang scammer ang manugbudol sang nagligad to gani before election di ba nag-order man to ang nagpakilala nga Jerry Triñas sa isa iya kablaligyaan sang fried chicken dras may distrito sang Haro. Nga kon sa diin, pila to, mga 8,000 pesos ang balor sang gin-order. Pagkatapos sini Banwa,
no, nangayo pagid sang load. Por Diyos, por Santo, oo. Mayor sa siyudad sa Iloilo, magalabot 10 punto mga pangayo sang load. Sa aton sinamatag palamate. Kag istoryahan man naton kiron, mga facts and trivia tuhoy sa aton siniya nga ayahay. Sa aton sini nga Philippine flag. Sino bala ang nagtahi sini? Sino nagdisenyo sini? Istoryahan ta na karon sa aton sini pa rin nga pagpangalagad diriman sa Bombo Radyo Iloilo. 49 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Standby kay Check Keronta, pinakaling lakat sang panahon. Nagabubo ang ulan sa nagkalain-laing nga bahin sa mga kabanwanan sa probinsya. Diri iya sa syudad, nagapuro panalite. Pero do nagapabalo nga mabutlak siya ring adlaw. Kay do nagasanag-sanag na karon ang kawaan nga makita naton diri nagikan sa ikapito sini nga panalgan sang Sky City Tower namtang sa dalan mapa. Makanay man ang baybayon nga nagapatunga karon sa syudad sa Iloilo kag probinsya sang Guimaras. 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 driman sa pagpalayag sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sabado subong sa aton sining mga kabumbo, ang iban siniti nagahambal pablaya nga huling hirit sa tag-init. Ting iban buwas nagaplano nga mag-uro outing pero halong kamo Check tanay pinakaling lakat sang panahon kapod sa kay Sir Rolly Cuenca nagikan sa Pag-asa Iloilo. Sir Rolly, si Bombo Cha, maayong udto. Yes sir, mayong ugto kag saton man nga mga tagpalamati. Am natong latest weather update sa subong adlaw, Saturday, May 28 year 2022. Sa karon nga southwest monsoon or habagat ang nagaepekto sa western section sang pungsod. Bangod sining sistema, ang Western Visayas maka-experience sa magalumon nga kalangitan kag may lapta-lapta nga mga pagulan-ulan, pagpangilat kag pagpanagoob. Dala sining southwest monsoon. Mahina tubtub kasarangan ng hangin, halin na bagat na nakatungtan, ang magadalas ang kasarangan ng mga pagbalod sa kadagatan. Para sa ton forecast range of temperature, tira kita sa 25 to 30 degrees Celsius ang aton adlaw. Nagbutlak alas 5:26 kay na sangaga, magatunod din siya alas 6:08 karon sa kasisidmon. Kagaman itong latest weather update sa Lindi sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Sir Rolly, yes sir. Pilang aton sini nga heat index? Yes sir, ang aton maximum heat index sa subong isa yara sa 38 degrees Celsius. Apang ekspektaron naton nga posible pa ini nga magnubo since nga cloudy ang aton nga kalangitan sir. Mangin cloudy. Magalumon ti ekspektaron ta diri sa syudad ya maulan kita? Yes sir, bali sir, dako ang sansa naton sir nga may posibilidad sa pagulan-ulan especially sa hapon kag kagabihan sir. Yes sir. Sige. Thank you so much, Sir Rolly. Mayong udto sa liwat. Yes, sir. Thank you. And mayong ugtuban. There you have it, si Sir Rolly Cuenca, nagikan sa Pag-asa Forecasting Center, Pag-asa Doppler Radar Station, Iloilo. Sa mga kabumbota, Mayo 28, subong iyang adlaw, aton man sining nga ginasaulog, ang National Flag Day. Sa aton sining nga mga kabumbo, ti ini kabahin man ini sa pagdumdum naton sang historic battle dito sa Lapan, Imus, Cavite nga kung sa din ang Philippine Revolutionary Army naglutos sa Spanish forces sang 1898, no? 1898 kag dito ang labing una nga kay gayunan nga wagayway ang ayahay sang pungsod na Pilipinas. Sa aton sining iya nga mga kabumbo. Kabalo bala kamo kung sino ang sa likod, no? Sang sining nagdisenyo sang Philippine flag naton, sa aton sini matag palamate. Ang nagdisenyo sini way saliwan kunti si General Emilio Aguinaldo. General Emilio Aguinaldo. Amo ni siya ang disenyo sa aton sini iyang Philippine flag. Sa aton sini karon iyang mga kabumbo. Kag mayara sang tatlo ka mga personalidad sa aton sini nga mga kabumbo nga amo ang nagtahi sang Philippine flag.
sa aton sini nga mga kabumbo, ti sanday sino ini sila ang mga personalidad sa likod karon sang aton sini iya nga Philippine flag sa aton sinimatag palamati, no? Ti isa sila diri sa ila si ang nagtahi sa aton sini nga Philippine flag sa aton sini nga mga kabumbo, ang naga-apelyido Agoncillo, no? Sa aton sinimatag palamati, Marcela Agoncillo, no? Magluwas kay Marcela Agoncillo sa aton sini nga mga kabumbo, may mga tawo pagid nga bulig agud iya nga matigayon nga matahi ining nasambit karon nga ayahay sang pungsod Pilipinas, na ngati aton sini karon nga ginawagayway sa tagsa iya ka magpakita kita sang aton sini nga palangga, paghigugma sa aton sini nga pungsod, kag siyempre sa aton sini iya nga flag, sang pungsod na Pilipinas. Diri sa aton man sini nga pagpangalagad ti nagasaulog kita banwa sang ika-124 karon nga National Flag Day. Sa aton sinimatag palamati. Ti ang tawag si gani ang bugos karon nga pungsod sa aton sinima kabombo nagahatag sang katahuran sa sining ayahay nga nagarepresentar karon sa aton siniiyang pungsod, diri man sa pungsod na Pilipinas. Ikanamo diri sang mga tawo nga yara sa likod sining Philippine flag, mga simbolismo, kag history sang Philippine flag sa aton sini karon nga mga kabombo. Of which ngati pipila sa aton ang gamay or sangkurot lang, kung ang kilala ko pa, ang nahibaluan tuhoy karon sa sining Philippine flag sa aton sining mga kabumbo. Hibalon tama karon ang insakto sini, insakto sini nga pag butang or pagposisyon sang aton sini nga pungsod nun nga ayahay sa aton sini nga mga kabumbo. Dugang karon nga mga impormasyon, facts and trivias ang aton sini nga igaplastar, igapakita para gid lamang sa aton sini nga mga kabumbo diri man karon sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang oras 57 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga alas 12. Oy, sa mga kabumbo naton, may dagdag bawas naman sa presyo sang produktong petrolyo by the next week, sa masunod siniya nga semana. Kung saan nagligad to sa gasolina, ginsakaan kita 4 pesos, 3 pesos, subong mga nubo sa nga 1.50 tubtob 1.60 pesos. Pero ang diesel, ang crudo, magasaka naman sang piso, tubtob, piso kag 20 sentimos sa palabuton siniya nga masunod nga semana. Pizza 12, kalabanan sini, pizza 12, kada Martes kadlaw, nagakatabo ining paghulag sang presyo sang produktong petrolyo, sa aton sini nga mga kabumbo. Ang kilala nimo gani Engineer Laguerta, Sus Maria Kagusip, ang iya sini ginapatugho nga 500 pesos, taga-duwa lamang iya kadlaw, pero ti islog sustainer lang gamaya, base maglabot man sa punto karon nga
maganubo pagid ang presyo sang produktong petrolyo. Sa aton sini nga mga kabombo. Tibantayan tay na ang dugang karon nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagapangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Dugang pagid nga mga ihibalo magluwas kay Marcela Agoncilla or Agoncillo, si Lorenza Agoncillo kag si Delfina Herbosa Natividad amo iyang nagtahi sang aton sini nga Philippine flag. Gintahi ni nila dito pa sa Hong Kong sa sulod sang 5 kadlaw. Ang iban pagigkaron nga mga balita kag impormasyon lakip na diri banwa dugang mga impormasyon sa aton sini iyang pungsod nun nga yahay may kantanan sa pagsaulog man naton sa ika-124 nga National Flag Day sa pungsod Pilipinas. Balikan naton pagkatapos sa mga nagapanguna kag mga mainit ka balita kaupo naman sa Bombo News Center. Landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1880. Magandang umaga o magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Makasaysayang araw pa rin ang Sabado, National Flag Day, Mayo 28, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, yung habagat muli pong lumakas, malawakang pag-ulan na itala ayon naman sa Pag-asa. Ang price adjustment naman sa produktong petrolyo asahan na naman sa araw ng Martes. Samantala, sa iba pang mga headlines, grupo ng mga health workers sa bansa humihirit din git ang reforma sa sektor ng kalusugan at taas sahod daw sa papasok na administrasyon. Ang vendor naman na sospek sa pagpatay at panggagahasa sa 4 na taong gulang na bata at itinapon sa ilog ang bangkay, sumuko na sa mga otoridad. At sa atin namang international news, top envoy ng Russia tinawag na ang mga western countries na nagdeklara na raw ng total war laban sa kanila. May update din tayo sa Pinoy na pinarangalan sa Japan dahil sa pagsagip ng isang Japanese na nagtangkang mag-suicide. Sa sports balita naman, ang Miami Heat na gawang ma-extend pa ang serye sa Game 7 matapos na masilat kanina ang Boston Celtics sa Game 6. Itong si Jimmy Butler abay nagbuhos ng 47 big points. Sa ating entertainment news naman, mga Pinoy music artists na sina James Reid at American Idol alumni na si Francisco Martin nagtanghal sa Grammy Awards video series. At live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Mga kabombo, Ka-Star Nation, lumakas na naman ang pag-iral ng hanging habagat sa ilang bahagi ng Pilipinas. Ayon sa Pag-asa, nagdulot ito ng malakas na pagbuhos ng ulan sa ilang lugar sa Metro Manila. Kasama yung ilang lugar dyan sa Calabarzon, yung Mimaropa area, yung Kabikulan, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Pero agad nilinaw po ng Weather Bureau na wala namang umiiral na bagyo o kahit na low pressure area sa loob at paligid naman ng ating bansa. Pinag-iingat naman ng Pag-asa ang lahat dahil po naman sa posibleng mga pagbaha at pagguho ng lupa lalo na sa western section o sa mga lugar na sa direksyon daw ng West Philippine Sea. Samantala, pansamantala namang itinigil ang operasyon ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA nitong Sabado lamang ng umaga dahil ito sa masamang lagay ng panahon. Maliban kasi sa malakas na buhos pa ng ulan, nagtaas din na ang mga otoridad ng Red Lightning Alert. Naitala nga ang mataas na alerto kaninang dakupong alas 8:16 po yan ng umaga. Bunsod nito ay daang-daang pasahero ang hindi kaagad na nakabiyahe dahil sa panganib na dala ng mga kidlat. Paliwanag naman ang pamunuan ng NAIA na ginagawa na nila ang kanilang nagsasagawa na sila ng suspensyon sa paglipad ng mga eroplano para sa kaligtasan na rin ng kanilang mga pasahero. Nagkaroon din ito ng domino effect sa iba pang flight na nanggagaling sa mga lalawigan at maging sa mga paparating mula sa ibang bansa. Samantala, sa ibang balita naman, asahan na naman ang panibago na namang oil price adjustment sa unang bahagi ng susunod na linggo. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy,
Ilang oil firms na rin daw ang nag-abiso sa kanila ng posibleng paggalaw na naman sa presyuhan ng mga produkto. Yung halaga daw ng diesel o krudo ay inesahang tataas mula piso hanggang 1.20 sentimos kada litro, habang yung gasolina naman ay bababa raw ng piso 50 sentimos hanggang piso 60 sentimos para naman sa bawat litro. Ang nasabing price adjustment ay maaari pang magkaroon ng mga pagbabago. Alinsunod na rin to sa mga ilalabas din na anunsyo ng iba pang kumpanyang langis, lalo't sa araw na po ng Lunes ay posibleng malaman naman yung eksakto kung magkano ba talaga ang adjustment pagsapit naman ng araw ng Martes. Sa iba namang mga balita, wala pang bakuna sa ngayon na nabigyan ng emergency use authorization ng Food and Drugs Administration laban sa monkeypox virus. Ito ang paglilinaw ni Health Secretary Francisco Duque III. Kaugnay pa riyan ay bagamat sinabi din ng kalihim na makikipag-diskusyon na sila ang Department of Health sa World Health Organization o WHO kung saan nga maaaring makabili ang bansa ng monkeypox antiviral sakaling magkaroon ng outbreak sa Pilipinas. Tiniyak din ng Health Department na kanilang tinitignan ang lahat ng mga posibleng available resources at legal methods para sa pagbili ng monkeypox vaccines. Kaugnay nito ay inatasan na rin anya ng kagawaran ng Department of Health gaya na lamang ng Pharmaceutical Division na makipag-ugnayan na rin sa Research Institute for Tropical Medicine at sa Food and Drug Administration upang magkaroon ng mga available na sources ng monkeypox vaccines. Sa ngayon ay inihanda na ng Department of Health ang supply chains at mga logistics services. Inihayag naman ni Duque na ang posibilidad na paggamit ng Mvamune o Mvanex vaccine na mayroon ng license sa United States para mapigilan itong monkeypox o smallpox. Nauna na rin inihayag ng Department of Health na hindi pa available sa buong mundo ang ginagamit na bakuna laban sa monkeypox. Samantala naman sa ibang balita, hindi raw isinasantabi ng mga otoridad na may kinalaman sa pagkilos ng mga local terrorists sa Maguindanao nangyari na namang pagpapasabog sa isang bus doon naman sa Coronadal City nitong nakalipas na araw. Sinabi sa Bombo Radio ni PNP SOC Sergeant Spokesperson Lieutenant Colonel Joyce Birey, patuloy pa nilang inaalam kung may mga bus bombing. Ang naturang pangyari na pambobomba sa bus ay ganti naman ng Dawla Islamiyya Turaifi Group na sentro ngayon ng operasyon ng militar. Narito pang bahagi ng pahayag ng spokesperson ng PNP Region 12, Lieutenant Colonel Joyce Birey. Ito po isa ginagawa pa rin po ng ating investigador at pati na rin po ng ating intelligence unit ang validation po kung meron po bang kaugnayan. Pero hindi po natin winawala yung aspeto na yon. So inaalam pa po natin. Ang lahat po na ito ay masasagot pag dumating na po yung mga official report ng ating EOD, pati na rin po ng forensic unit. At once meron na po tayong pinanghahawakan na identity base dun sa mga mapukuha nilang ebidensya at dun sa mga CCTV footages na ma-extract po ng ating investigador at sa statement po ng mga testigo, dun po tayo makakapaglabas ng identity po nitong suspect, pati na rin po kung anumang affiliation po niya. Gayunman, sinabi pa ni Lieutenant Colonel Birey, may titinan din silang anggulo na posibleng extortion din sa issue ng Yellow Bus Company. Inantay din ng PNP ang forensic examination kung anong uri talaga ng bomba ang itinanim naman sa loob ng bus. Narito muli si Lieutenant Colonel Birey. May mga tinitingnan na po tayong anggulo. Ang isang sa anggulo na motibo na tinitingnan po natin ay yung extortion po dun sa Yellow Bus Line Company. Kaya ang ginawa po ng ating kapulisan, nakipag-coordinate na po tayo sa pamunuan ng Yellow Bus Line Company kung meron po ba silang natatanggap na mga text na nag-i-extort sa kanila. At base po doon, kung meron man po, at kukunan natin sila ng statement para may establish natin na ang isa sa mga motibo ng naglagay ng bomba na ito sa kanilang bus ay gusto lang talagang mag-extort sa nasabing kumpanya. Nakita namin yung ilang video at photo doon sa likuran nitong Yellow Bus Line. Para sa inyo dyan, sa ating mga investigador, masasabi na malakas ba yung pagsabog? Gaano ba itong uri ng bomba na to? Usually may tatawag ang otoridad ng mga signature na bomb. Malakas ba ito? Yun nga po, Bombo Elmar, actually, yun ang magiging report ng EOD team natin at saka ng forensic unit. Once matapos nila yung report na ginagawa nila, yung kumbaga yung reconstruction nung klase ng bomba na pinasabog,
doon po natin ma-identify ngayon kung ano pong klase ng bomba ito at kanino ba natin ito siya maililink. Yan pa rin ang panayam, ang exclusive interview ng Bombo Radio Philippines sa PNP Region 12 spokesperson Lieutenant Colonel Joyce Beret. Samantala naman, ipinanukala ng grupo ng mga health workers sa bansa sa papasok na administrasyon ang pagsuporta para mapaganda pa ang buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Sa iprinesentang panukala ng Alliance of Health Workers, isa dito ang pag-expand ng financial support sa health sector at para na rin sa benepisyo ng malaking parte ng bansa na vulnerable pagdating naman sa natural disasters. Nais din ng grupo na kumakatawan sa mga healthcare workers na iprioridad at itaas ang spending para sa kalusugan sa pangkalahatan, gayon din ang pagtaas ng sahod para sa mga entry-level nurses at iba pang mga healthcare providers upang hindi na nila kailangan pang iwanan ang kanilang pamilya para magtrabaho sa ibang bansa. Ayon kay Robert Mendoza, ang presidente ng Alliance of Health Workers na mayroong 37,000 na miyembro sa buong mundo, na hiling ng kanilang grupo na mapaglaanan ng malaking bahagi ng pambansang pondo ang healthcare katumbas ng gross domestic product ng bansa. Dapat anya na itaas ang spending ng gobyerno para sa healthcare ng hanggang 10% ng gross domestic product. Lumalabas kasi sa latest government statistics na ang kabuang health expenditures share ng GDP ay tumaas ng hanggang 5.6% noong taong 2020. Unang taon na tinamaan po ang bansa ng COVID-19 mula sa dating 4.7% na naitala naman noong taong 2019. Dapat din na niya na itaas ang buwanang sahod ng mga frontline health workers ng gobyerno na may salary grade 1 ng hanggang sa 25,000 pesos mula sa kasalukuyang 13,000 pesos para mabigyan sila ng living wage o sahod na kapantay ng kanilang cost of living. Mahalaga din anya na magbukas ang susunod na administrasyon ng mas marami pang mga regular na posisyon para sa mga health workers dahil importante ang kanilang ginagampanan pagdating naman yan sa pagtugon ng gobyerno sa pandemya. Samantala, ayon kay Melvin Miranda, ang National President of the Philippines Nurses Association o PNA, nag-request na sila kay President-elect Marcos Jr. para maipasa ang isang panukala na mag-aamyenda sa Philippine Nursing Act na magre-resolba naman sa perennial problem na may kinalaman sa sahod at benepisyong natatanggap ng mga nurses sa pribado at pampublikong ospital. Samantala, sa iba pa nating mga balita, nakatakdang dumating daw sa Pilipinas ang bagong Philippine Coast Guard vessel na BRP Melchor Aquino sa susunod na linggo. Ayon kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abo, ang konstruksyon ng 97-meter na multi-role response vessel ay isang panibagong testament daw sa close ties sa pagitan ng Pilipinas at bansang Japan. Ang BRP Melchor Aquino ay ginawa ng Mitsubishi Shipbuilding Company Limited at lumayag ang naturang vessel mula sa Shimonoseki Shipyard sa Yamaguchi doon sa Japan para sa 5 araw na paglalakbay at inasang makakarating daw sa Metro Manila sa Hunyo 1. Ang dito kay Admiral Abo, magisilbi ang BRP Melchor Aquino bilang stalwart protector ng Maritime Reserve at instrumento naman para sa kapayapaan at tranquility o kaya naman ay maging malinaw doon sa loob ng ating territorial waters o kaya naman ay kapayapaan. Aniya ang BRP Teresa Magbanwa naman ay kasalukuyang kalahok naman sa marine pollution exercises sa karagatang sakop ng Indonesia. Ito'y bukod pa sa Pilipinas at Indonesia, kasama din sa naturang maritime exercises itong Japan. Nitong nakalipas na araw ng Biyernes, sabay na tinunghayan ng mga opisyal ng Pilipinas sa Japan para sa maiden voyage, unang biyahe ng latest Japanese-built sea asset ng Philippine Coast Guard ay dideploy daw para magpatrolya pa rin sa mga territorial waters ng ating bansa. Samantala, ilang mga kumpanya o financial firm iniimbestigahan daw sa pag-leak ng ilang mga personal informations. At pinagdag mga detalye pa rito si Bombo Dennis Samito. Sinisiyasat na ngayon ng National Privacy Commission at ng National Telecommunications Commission ang ilang financial firm. Hindi naman tinukoy, Bombo Elmar, kung anong mga kumpanya ito, pero ayon nga kay NTC Deputy Commissioner Edgardo Cabarrios, may mga nakasalang na sa pagsisiyasat dahil dun sa paglabas ng mga impormasyon
mula doon sa mga kliyente at kumalat ito sa iba pang mga gumagamit ng internet at ng cellular phone at natukoy na yung mga text blast ay nanggagaling doon sa mga tinatawag na data aggregators. Itong data aggregators, Bombo Elmar, ito yung responsable sa pag-propagate ng mga propaganda, mga abiso at iba pa na kinukomisyon naman ng ilang financial institutions. Kaya naman, ayon kay NTC Deputy Commissioner Cabarrios, may mga hakbang na silang ginagawa at posibleng maharap sa parusa ang naturang mga financial institutions kung sakasakali nga mapapatunayan yung kanilang kapabayaan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni NTC Deputy Commissioner Edgar Cabarrios. Kung kinukontrata ng mga bangko, credit card companies para magpadala ng mga advisories sa kanilang mga kliyente. So, binibigay ho yung mga phone numbers doon sa data aggregators para may padala yung mga messenger. Pero meron na hong investigasyon dyan yung National Privacy Commission. Sa pong source po niyan, kung mayroong nagpapa-raffle sa maski na anong lugar, etc. At para makasali ka, ilagay mo yung cellphone number mo, yan, delikado rin po yun. Lagi pa yan ang mga pahayag ni Deputy Commissioner ng NTC na si Ginoong Edgardo Cabarrios. At yan nga, ang babala nila, huwag basta ipapamigay yung mga impormasyon, yung mga number, lalo't dito ay personal dito, Bombo Elmar, maging yung mga ginagamit sa kumpanya ay iwasan daw na ilabas o ipamigay doon sa mga hindi trusted na kumukuha ng impormasyon sapagkat ito'y maaaring magamit sa anumang illegal na pamamaraan. Kaya ito yung dahilan kaya marami ang mga ginagamit yan dahil sa ilang scam. Kalat na kalat pa rin, Bombo Elmar, at ayon nga sa NTC, mahirap para sa kanila na sawata itong mga ganito hanggat patuloy naman kumikita din yung mga scammer na yan sa pamamagitan ng kanilang mga aktibidad. Kaya may mga sinusulong nga sila, kagaya na lamang nung papatuloy ng SIM registration, ngunit nga ito ay na-veto at hindi naging ganap na batas. Bombo Elmar? Bombo Dennis, nitong pandemya, dito yata talagang kumalat ang husto. Itong mga nabibiktima nitong mga hacking at mga personal information na mga ninakaw, Bombo Dennis, baka may mga impormasyon din dyan sila kung naibsan na ba ito sa panahon ngayon, Bombo Dennis? Marami pa rin, Bombo Elmar. In fact, ngayong araw lamang may mga sinasabi pa itong si DepCom Cabarrios na may mga under investigation pa dyan. Ayaw lamang nilang ilabas, baka ma-preempt yung ginagawang pagsisiyasat. Pero may mga subject for investigation pa at may mga naka-line up yan dyan. Magkatuwang sila ng National Privacy Commission at posible sa mga susunod na araw mailabas yung resulta ng naturang mga investigasyon. Lalo't pagkatapos ng kasagsagan ng pandemya, nagtuloy-tuloy pa rin ito hanggang sa mga panahon ito, Bombo Elmar. Ako, so talaga pag-igitan. Maraming salamat sa mga updates at mga abiso na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, mga kabombo kay Star Nation, sa patuloy pa natin mga pagbabalita, inilabas ngayon ng Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC ang implementing guidelines para sa tinatawag na streamlined procedures for application for mergers, consolidation at acquisition ng mga bangko. Ang hakbang ng PDIC ay upang mabigyan ng maayos na proseso at giya yung mga bangko na may intensyon na pagsamahin, palakasin pa ang kanilang kumpanya, magkaroon ng consolidation, lalo na ng mga assets ng isa pang bangko. Paliwanag ng PDIC, ang kanilang hakbang o mga project na ito ay kasunod na rin ng pagnanais ng gobyerno na promosyon na maging madali na ang pagtatayo ng mga negosyo o ease of doing business. Inasahan ng PDIC na mapag-isa at may saayos ang mga requirements sa proseso ng gobyerno at yung mga gawin ng pag-iisa naman ng isang bangko o dalawang bangko. Sa karagdagang balita, umaapila ngayon ang Department of Education sa publiko na maging sa mga private building o mga tahanan na makibahagi sa paglalagay o pagsabit ng bandila ng Pilipinas. Ipinapaalala kasi na batay sa Proclamation No. 374 na inisyu noon ng March 6, 1965 ay nagtatakda na tuwing araw po ng May 28 ay paggunita po yan sa Flag Day. Noong May 28,
1898, una nga pong iwinawagayway ang bandila ng Pilipinas ng Revolutionary Army Forces sa Imus, Cavite sa Battle of Alapan kontra sa tropa ng mga Espanyol. Noong May 24 taong 1994 naman, may inilabas na Executive Order 179 na nagbibigay mandato sa lahat mga government departments, mga agencies, offices, GOCC, instrumentalities, mga LGUs na mag-display ng Philippine flag sa lahat ng mga public buildings, government institutions at pati na rin sa mga official residence mula May 28 hanggang June 12 kada taon. Ang tema nga ngayong taon ng National Flag Day ay ang pagtugon sa hamon ng panibagong bukas. Samantala, nagpahayag ng pagsuporta ang South Korea para ponduhan pa ang mga proyekto ng bansa para sa digital transformation. Sa isang statement, sinabi naman ng South Korean Embassy na kanilang ipagpapatuloy ang pagipagtulungan sa Pilipinas sa pagtataguyod ng digital transformation sa bawat sektor, kabilang ng pagibigay ng e-skill education training, IT, infrastructure at digital economy, ayon pa sa Embahada ng Republic of Korea sa Pilipinas. Sa pagipag-partnership nito sa Department of Information and Communications Technology o DICT ay kabilang sa pinag-aaralan para sa pagpapalawig pa ng broadband infrastructure sa Luzon. Sa ngayon, ayon pa sa South Korea, nagsasagawa ng $550,000 na feasibility study para sa pag-expand pa ng national broadband infrastructure sa Ilocos, Cagayan Valley, kasama yung Mimaropa at Kabikulan. Suportado rin ng South Korea ang pagtataas ng household wired internet connection sa mga paaralan, ospital at local government agencies. Noong May 2019, ang South Korea ang nanguna sa buong mundo pagdating naman sa mobile download speed. Ayon dito sa Ookla Speed Test Global Index na may mean download speed 76.74 ang bilis ng kanilang internet, kasunod ng paglulunsad ng 5G services noong Abril ng kaparehong taon. Liban pa dito, magibigay din daw ang South Korea ng $50 million para sa proyekto naman ng pag-install ng e-invoicing sa pamamagitan ng pagkipag-partner sa Bureau of Internal Revenue at ganun rin yung Department of Finance. Samantala, sa mga balita naman mula sa lalawigan, isang vendor na suspect sa pagpatay at panggagahasa sa isang 4 anyos lamang na bata at itinapon pa sa ilog ang bangkay, sumuko na rin sa mga otoridad. Kaugnay niyan, may detalye ang Bombo Radio Kawayan. Sinampahan na ng kasong rape with homicide ang sospek sa pagpatay at panggagahasa sa 10 taong gulang na bata na natagpuan ng bangkay sa Maberet River na bahagi ng Barangay Baluarte, Santiago City. Batay sa autopsy report ng SOCO, nagtamo ng 3 saksak sa parteng malapit sa puso at positive penetrating injuries on vagina and anus o senyales ng panggagahasa ang biktima. Ang sospek ay si Mark Alvin Ortiz, 23 taong gulang, vendor at residente ng Malvar, Santiago City, habang ang biktima ay si Janelle Jade Malubay, 10 taong gulang. Sumuko sa tanggapan ng Barangay General Malvar ang sospek na nasa kustodiya na ng Station 3 ng Santiago City Police Office. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan sa sospek, lango umano siya sa rugby at alak nang isagawa ang pagpatay sa bata at tangkang panghahalay sa biktima. Ginising umano niya ang bata habang natutulog at inilabas sa kanilang bahay sa kainundayan ng saksak. Nang masigurong patay na ang biktima ay isinagawa na rin niya ang masamang balak at pagkatapos ay binuhat niya ang bata at isinakay sa kolong-kolong at dinala sa Barangay Baluarte. Mula sa itaas ng tulay ay inihulog niya ang bata. Ganito ang bahagi ng pahayag ng suspect na si Mark Alvin Ortiz. Sabog na sabog po kasi may doon sa alak po ta sa rugby, kaya nagawa ko po yung krimen na sabog po kasi. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lani Velasco, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 radio station sa Isabela, Basta Radyo, Bombo. Samantala, sa mga motorista sa Metro Manila, narito po ulitin natin yung abiso naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA doon sa mga dumadaan ang dapat daw sa mga alternatibong ruta. Lalo na ngayong weekend, maraming babiyahe uwi sa mga probinsya, mamamasyal. Dila po naman sa merong isinasagawang mga reblocking sa ilang mga bahagi ng pangunahing kalsada. So ulitin natin, ayon sa MMDA, magsasagawa sila ng reblocking doon sa kasama ang DPWH na nagsimula nga kagabi po yan ng alas 11 ng Biyernes. Magtatagal yan hanggang alas 5 ng madaling araw, yan ay sa Lunes na. Ang sumusunod po ng mga kalsada, major thoroughfares,
dyan sa may bagay ng Santolan, San Juan southbound ay mula Santolan, Annapolis MRT Station going to VV Sullivan Driveway. At magkakaroon din ng inaasahan din na pagsikip ng trapiko dilan sa may reblocking din dyan sa may EDSA, Quezon City northbound. Yung southbound mula sa Pitwason Avenue Service Road, ito'y fronting Cubao Farmers. At ganyan rin EDSA Quezon City northbound at southbound lane bago at pagkatapos ng Kamuning Road. Diyan din sa may EDSA southbound corner Arayat, katabi lamang ng Center Island. C5 northbound diyan sa first lane pagkatapos ng McKinley Road. Yung sa may C5 southbound second lane pagkatapos naman ng Makati City. Time Street sa Quezon City, yan ay corner ng West Avenue in front doon ng isang restaurant. Yung Commonwealth Avenue sa Quezon City, yung Soswarigi Street at fronting ito sa Diliman Preparatory School, yan ay first lane mula sa sidewalk. Doon po naman sa may EDSA sa Quezon City Southbound Service Road, ang first block South Avenue intersection mula sa sidewalk corner patungo naman ng South Avenue hanggang Kamuning Road. At ayon pa sa bisong MDA, ay antabayanan lamang kanilang mga nasa kanilang social media accounts upang magkaroon pa ng mga detalye sa natura namang mga abiso kaugnay pa naman sa reblocking sa ilang mga kalsada dito sa Metro Manila. Bombo International News. Inakusahan ni Russian Foreign Minister Sergey Lavrov ang Western countries sa pagdideklara ng total war laban sa Russia at sa mamamayan at kultura nito sa gitna ng nagpapatuloy pa ring military operation ng Russia sa Ukraine. Sinabi ni Lavrov na ang culture ng pagkansila sa Russia at sa lahat ng konektado sa kanilang bansa ay umaabot na sa puntong wala naman anyang katuturan. Inakusahan nito ang pagbabawal ng West sa mga writers, composers at iba pang mga cultural figures ng Russia. Ayon pa kay Lavrov, umigting pa umano ang efforts ng Estados Unidos na makontain ang kanilang bansa. Anya, ginagamit ng US ang lahat ng paraan mula sa unilateral economic sanctions hanggang sa pagpapakalat ng mga false propaganda sa global media. Kung magugunita nga ay pinatawan ng Western ang Moscow ng mga unprecedented sanctions matapos na magpadala si Russian President Putin ng kanyang mga sundalo sa Ukraine noong Pebrero 24. Samantala sa karagdagan pang balita mula sa ibayong dagat, mga Pinoy naman pinarangalan sa Japan o isang Pinoy ang pinarangalan sa Japan dahil sa pagsagip ng isang Japanese na nagtangkang mag-suicide. Alamin yan sa balita ng Star FM Cebu. Proud na proud ang isang Pinoy at hindi umano nitong inaasahang makakatanggap ng parangal matapos nitong iniligtas at napigilan ang isang Japanese sa tangka nitong pagpapakamatay dahil sa nagawang kabayanihan. Binigyan ng letter of appreciation ng Saitama Prefectural Asaka Police Station si Emilio Riboho Viga, isang plumber sa bansang Japan. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Viga, isinalaysay nito na patungo siya sa trabaho ng madaanan niya ang babae na nakatayo sa isang tulay. Tanging nasa isip niya lang umano nung mga panahong iyon na delikado ang sitwasyon ng babae kaya niya ito tinulungan. Or gusto niyang tumal. Di ko pa naisip yun. Kaso lang nakita ko delikado yung sitwasyon niya. Kasi nung pagdating ko nga sa kanya, yung kabila niya paa, nilabas niya na nga. Nilabas niya na tapos kung ilalabas niya pa yung isa, laglag na agad. Kasi walang nakaharang dun sa baba Diretso na Kaya nasabi ko talaga nung time na yun na buti na lang nakarating ako sa tamang oras ng time na yun. Bahagi ng pahayag ni Emiliano Riboho Viga, nagpaabot naman ito ng mensahe sa publiko lalo na sa may mga kakilala na nakakaranas ng anxiety at depression. Yun nga, nananawagan ako na sana kung may mga kaibigan tayo, may mga kakilala tayo na alam natin medyo na down sila, tulungan natin. Hindi man sa financial, at least sa problema, maramdaman man lang ng tao na may nagpapahalaga po sa kanila. Alam ko hindi na ito mauulit Siguro once in a lifetime sa akin na sana maging ako habang buhay kong maging inspirasyon sa iba na yung kabutihan na nagsimula man sa akin, sana sa ibang tao din. Na hindi rin ako magbabago at laging iniisipin ko yung pag nakikita ko siya, iniisip ko yung ibang tao na makatulong po tayo. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News.
Sa NBA, abay, nagawa ngayon ng Miami Heat na mag-extend pa ang serye sa Eastern Conference Final patungo ng Game 7 matapos na masilat kanina ang Boston Celtics sa Game 6 sa score na 111-103. Bumida sa panalo ng Miami Heat itong si Jimmy Butler, nag-boost ng 47 big points. Liban nito, meron din siyang 9 rebounds at 8 assists. Dahil dito tabla na ngayon ang series sa tig-tatlong panalo. Sa darating na Lunes ang Game 7 at sunod namang mananalo dito. Sino mananalo dito? Haharapin ng team ang nag-aantay doon para naman sa finals ng NBA. Ito naman Golden State Warriors. Bombo Entertainment News. Samantala, alamin naman natin ang mga Pinoy music artist na nagtanghal sa Grammy Awards. May chika dyan, Star FM Baguio. Naimbitahan ng mga Pinoy music artists na sina James Reid at ang American Idol alumni na si Francisco Martin para magtanghal sa Grammy Awards video series. Nauna ngang maitampok ang American Idol Top 5 finalist sa Grammy show na Global Spin kung saan live nitong pinerform ang kanyang latest single na Kissing on a Balcony. Samantala, ipinalabas naman sa latest episode ng Grammy Press Play at Home ang performance ni James ng kanyang kantang California Lovin'. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Francisco nang umuwi ito sa Pilipinas ngayong Mayo, una na nitong ibinahagi ang kanyang paghahanda sa naturang performance na sa Pilipinas kinunan. Inamin na rin itong marami siyang music goals at thankful rin sa mga fans na naniniwala sa kanya. I feel like I have a lot to offer and a lot to give. The Philippines being here, like definitely to share my music for the first time, and internationally, I want to do a lot more and visit a lot more places and come back here and do more. And as long as I'm doing this for the next 50 years or so or more, I think I'll be very happy. Bahagi ng naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Francisco Martin. Ang mga nasabing online shows na Global Spin at Press Play at Home ay handog ng Recording Academy na may layong maitampok ang iba't ibang mga music artists sa buong mundo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition at live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami pang inyong mga nakasamang naghatid na mga balita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri karon sa pagpangalagad yasang Bombo Hanay sa udto sa gihapon sa DWFM Bombo Radyo Iloilo. Kaupo nimo lang nimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagapon sa ton sining mga kabombo aton gimplastar diri ang sitwasyon sa ungka flyover nga kon sa diente nakibot kita kay do labing una nga kay gayunan nga nagtupa ang mamunog sining ulan, nagbaha dito iya sa nasambit sining lugar. Ti luyag ta mahibaluan kung ano ang manginlihok diri karon sa mga opisyales diray. At the same time, napalabot naman nila ning concern sa Department of Public Works and Highways. Kagapon nga daan Biyernes, ti laban-laban siguro basi kon waigid. Kay isa sa mga mayor gina nga alagyan, padulong iya sa banwasang Pavia, pakadto naman to sa may Santa Barbara kag iban pa nga mga keeping sining makbanwana no. Tido lubog gidra iya sa ginatawag sining tubig nga baha. Wailutsan ang tubig na kibot man kaning pila ka mga motorista dira nga mo sini ang sitwasyon kagapon sining adlaw. Tis banwasang Pavia nag-ulan-ulan pangdaan sini gilamang adlaw. Kumusta unta ang sitwasyon? Sa linya naton ang chairman sang Committee on Transportation sang Sangguniang Bayan sang Banwasang Pavia, si SB member Pete Tremanyas. Sir, si Bombo Cham live ikaw karon sa Bombo Hanay sa udto may mayong udtogid. May uktugit Bobo Cham kag may uktuman sa
tagpalamati sa mga programa, Sir Chang. SB, nagtawag kami sa imo kay isa man sa mga concern naton do kag nakibot man gani kalabanan sa mga taga-syudad riya sang Iloilo kay do first time sila nakasalapo sang sitwasyon dira gid sa may approach no sang Ungka flyover ongoing construction dira. Mataas siya ang tubig, Sir Pete. Yes, actually, Bobo Champ, no. Even before sang construction sa flyover, mas aming nga experience naton nga nakataas gid man ang tubig dira. Labi na gid sa inang portion kung nabasko kang ulan kay Bobo Champ, no. Ang drainage hole, ang buho dabala sang kanal, medyo kamay siya. So labi na gid nga dira gid ang diretsuhan sang tubig galin sa babaw nga parte sang Ninoy Aquino Avenue o kung diri sa may halin sa Dakota nga planta sa soft drinks company kapanaog dira sa amo na dan siyang manubo nga part. So actually if I'm not mistaken mga 3-4 years ago we already called a prayer meeting. Again call naman nga tenso sa DPWH na kung ano ning mabulig nila because nga masami kung magbubo ang ulan nagadanaw dira ang dalan. Sa kahapon nakita ko actually sa video Bombo Cham, no, kay way kita diri amo gitong pinakadalom so far. Kay because nga ang tubig sa una pwede pa maka-cross dara sa tubang sang like GT Mall, okay. So because gina-construct ang flyover while Lutsan hindi sa kalusot sa Piak. So ang drainage hole dira sa may Robinson side yun, gamay. So mo to nga pagbubo sang ulan, grabe nagtaas kit kulpi ang tubig kahapon. Bombo Cham. Alright. Na-mentionar ni mo nga 3 to 4 years ago na palabot yun na ining concern sa bahin iya sa Department of Public Works and Highways kag why pa ni nga ni iya makano mo kung baga pa do nagasugod pala ni ko hindi ako magsala nagasugod pala ni construction or why pa gani sang Ungka flyover. So sa akon sini nga paghangop di mamburo budlay insindihon ini SB Pit nga ti may mga kuntani bla may mga ginapatigayon sini nga mga tawag si gani do plano or kung hindi man do may mga ginapreparar man bala nga mga mitigating measures in kaso por kaso nga magabukbuk man ang ulan but magluwas iya sa nakaligad sini nga adlaw makapilaman ka bes nga nagulan sa mamunog diri ay makita ka experience sa amo sini kadalom nga pagdanaw-danaw dira sa may approach sang Ungka flyover SBP. Yes, sakto na Bombo Cham, no. Pero I think ang asuno man sa mga kasi manwa naton kagabi hapon sa nga grabe kitang bubo sa ulan. In fact, maski na sa tinga portions ang may mga barangays man gani nga do naka-experience mas ang gabay nga pagtanaw. But dira gid ang grabe nga kadalom nakita naton sa video ninyo Bobo Cham. Kag suno man sa mga panaysayon man sa mga taga dira dito nga lapaw sa tuhod ang tubig baha dito hapon ng tanaw because of again no ang drainage hole hindi gid kasarang nga mag-drain diyon sa mga tubig. So muna nga hopefully by next session naman sa Monday we'll call for another siguro invite naman ng DPWH as well as ng barangay man para we can discuss moving forward sa mga plans mitigating measures of plans nga ma-address ang inang again no nga concern. Again Bobo Cham na mention naton nga 3-4 years ago if not mistaken nakapatawag na kita na sa meeting kay damo na naka-experience siya nga po gabing ulan nagtaas gid ang tubig. Although naga-subside pero again no kung talag sa kalandagaan gid makibot ka gid because of di maka-cause siya sa traffic. Labi na gid kahapon nga damo ang na delay sa ilang pag-agi dira Bombo Cham. Pero so far subong SB ang danaw wala na. Yes, nagagi kita dito sa alas 2 kagawan. So far, wala na. Amulan na galing Bobo Cham. I hope na hindi na siya matabuliwat. And I think we will consider nga pag-obra gida sang pagtiklag sang drainage nga dira as well as pag-consider man nga timabutangan sang drainage halinda sa may bangga gida bala sa may outpost ng PNP. Dira sa may Robinson side no going towards sa Pangpang dito sa Pavia, Songkados. Para at least
hindi kung just in case magulan din man, hapos na pag daloy sang tubig pakat sa suba, Bombo Cham. Kiti puy kung matigayon gid man pwede man na nila madungan para isa na lang kapag-anto sa pagpugok sa dalagan sa trapiko dira SB? Well, I think siguro they have to consider that kay basic kon why na nadala sa ilang project o budget. But I think it's about time nga i-consider ni sang DPWH kay actually it's not only there as a portion sa Bangga, medyo pakadto dito sa may City Mall daw gababa pagid eh. So first they really have to go back sa ilang drainage declogging and try to see kung ang mga drainage hole is kapabli nga mag-drain sang tubig nga sa dalan na Bombo Cham. Okay. SB mamangkot ako, sabahin karon iya sang local government unit sang Pavia. May ara sila sa may ara bala kamo dira sa mga declogging machine or mambal nato nabi mga pamagi para ngati kun amo sining concern kag ginaagyan dira ang kalabanan sa mga nagaagi dira is from Banwaman sang Pavia nahatagan sa nagakigo man nga igtulupangod adto kagapon. With regards sa projects sa aton local government units sa declogging sa mga drainage, no, ginaobrata na sa mga municipal road or nga po sa diin nga naka-experience kita sa gamay nga pagbabaha dira sa poblasyon and even dira sa amon sa barangay sa Arganan kay amo man na may problema sa drainage. So we're thankful man sa aton nga local chief executive because nga tigin na pagitan sa paagi nga maoperata nga aton nga drainage alinda sa Bangga-Aganan baka dito sa may Hibaw-an. Amat-amat lang pero tina-address na why nakita dagabaha dira sa Bangga-Aganan. Ang tira naman niya sa ungka, hopefully since it's a national road, hopefully ma-consider niya sa national agency which is DPWH. That's why siguro Bombo Cham nga isa man sa session we will call for a meeting na schedule kita po ng DPWH po sa aton nga municipal engineer para we can discuss sa mga proactive measures nga hindi na maliwat ang natabo kahapon sa pagbaha dira sa Ungkados, Bombo Cham. All right. With this, thank you so much sa time nga ginhatag SB member Pete Trimanya, sir. Mayong udto sa liwat. Kag Yes. God bless. Thank you so much, Bombo Cham. God bless and more power. There you have it, si Sangguniang Bayan member Pete Trimanya sang Pavia, Iloilo. Isa ton sining mga kabumbo so far amo tong pinakadalom kagapon, no? Pasami nga nagabaha, but ang baha or ang danaw hindi amo sina iya kataas ang tubig. Kay suno pagani iya sa mga tumandok kinja sa banwasang Pavia sinya kagapon lang to yan amo na sa lapuan na bumbudsam nga ti nagalapit yas tuhod mo. Sang una ara nas buko-buko subong sa tuhod. Ti makita nyo man na kay ara sa video na to nagalabay sining slakyan sports utility vehicle na mo. Ti mataas-taas inaya gawa ikumparar nimo sa mga sedan type kag iban pa nga mga salakyan abi. Sa aton sining mga kabumbo ti agyan ka salakyan nga balod-balod do. Amo ning isa sa mga mambal naton bala ti hindi man nilayo kag kun nakita inigilayon kung tani isang taga Department of Public Works and Highways or sa mga opisyales dira sa Banwaya sa Pavia, gilayon man ininaktuhan. Kay man ang pagpugok sang dalagan sang salakyan dira ginagaumpisa mo. Sa tagsa siniiya ka rush hour, tinibuinas lang gani kiti ining kuha sang video sang isa ka netizen, no? Sumulunod followers sang Bombo Radyo Iloilo. Hindi pa ni rush hour kag isa-isa lang nagaagi sining salakyan. Pero tikong natabo nga nagpugok ni dalagan sa trapiko, sudlan karon to katubi ila siniya nga makina kag kun ano man iya nga pwede nga makahalit sa ila sini masalakyan pinagi iya sa labot sang tubig nga danaw inamo karon ang nagproblema sina dra. Sa aton sini iya nga mga kabumbo o galing kiti ang mga talatapan katulad bala sang Department of Public Works and Highways. Hulaton na nila niya nga may magreklamo kag amo pag-akto. No? Do why gid niya nagabag-o ang talatapan sang Department of Public Works and Highways ha? Ngati kun why man lang sang reklamo kag aguntuhon man lang iyas pumuluyo sa mga taxpayer, tinuuki lang man. Sa aton sini nga mga kabumbo,
Ti mambalikaw ti ano ginang ginaputok sang butsi mo dira bumbutsam. Ti kon nang imo butsi away nagaputok, ti dipindi mo. Pero iniiya sa aton sino magkabumbo, may kinamatarong kita diri nga tuksoon ini sila. Ngaman, taxpayer kita mo. Taxpayer kita ang mga proyekto karon nga ginapatukod, pinaagi ni sa aton nga buwis nga ginapangabudlayan ta. Nga dugo na lang kulang magwa sa aton sining lawas. Sa nasiling ko na gani, pulo pasensya sa mga nagapanyaga dira, do kasubong niya gani nga paghamba ko sa nagligas niya, hamba ko sa kilala ko sa lingko pare, subong niya nga panahon, utot mo na lang wala tax. Sinya hindi paano ka nambal nga mo sina nga wala tax man? Kay antes na iya matigayon nga mangin amo sina, nagkaon ikaw. Tiyang kinaon mo to, kag kung ano man yang nagsulod sa lawas mo, taxable na nangadaan, tindi ka magambal, nga utot na lang subong wala sang tax. Halos tanan iya, may tax ang pagginawa. Tani, ambot ko nadalaman ni sa ginataksan pagin. Rason sa aton sino makabumbo nga may kinamatarong kita nga magtukso sa ila sa mga government agencies, sa mga government official kag government employee, although nga nagabayad man ina sila sang tax, but kinanglan gid nila iyang ipathag ini kag sa construction nga daan iya sang ungka flyover sa aton sin magkabumbo, madamo na nga sakripisyo nga aton sini nga ginugtom. Hindi ba? Sa mga nagaagi dira, ginugtom na to ng pag-usik sa aton sini nga tsimpo bangod sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Kay man kay kumahuman ini, hindi naman kita ko na magantos. Tiway problema, agon tuhon ta na subong kay mayo ini nga proyekto para ini sa development. Pero inang agunto ka na, usikan mo na sa tsimpo ang pagka-stranded nimo sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, now makasalapo kapagid sang pagdanaw nga stas tuhod. Hindi ba? Sa aton sino matagpalamate? Ang iba na bisa aton do na anad na malang mo. Do na anad na malang ati mayo na malang na kon mahuman Pero come to think of it, sa aton sini matagpalamati, nga ang aton sini nga gobyerno, amo iya kuntani ang magahatag sang kaayuhan, convenience, para iya sa mga pumuluyo bilang taxpayer, returning the favor. Pero ano nga favor ang nabalik nila sa aton kay duway gid? Lunsay lang iya suffering. Hindi ba? Tiway gid ya mahatagan sang nagakigo sining tulupangon ang sabahin karon niya sang Department of Public Works and Highways. May ara na da sila sang department nga or unit nga nagapang check up bala kung kumusta na ang mga ongoing projects. Anong ginahimo nila? Kay kung ginkantuanin nila kagapon ay may nagadanaw to ho. Ang team tato'y padalata madiklag tato kay waygoan gudod ang tubig kay bangod sa mga debris or mga ginpang kalkal naton dira nga duta, pinangtampok tada nga duta, pinangbakbak naton nga simento. Ang mga debris sila nagsulod guro dito sa gamay nga inlet sang drainage. Rason nga ti nagtaas nira iya ang danaw sa amo sila nga area. So bisan nakatuga na sang inconvenience sa pagpugok sa dalagan sang trapiko, hindi man niya ang tawo, ang taxpayer, di man niya magkabalaka nga basi maguba pagid iya sini nga salakyan Kay ti sa malawig nga tion, usad pagong, hinay ang hulag sa trafiko, nagasulod to ang tubig, posible nga magsulod ang tubig sa iya sini nga salakyan. Hindi ba? Ti nagaano iya ang mga opisyal sang Department of Public Works and Highways, Regional Office 6.
nagapinadako lang mo na kitlog nyo? Katsan nyo? Kamusta na yan si Tibor? Bor! Kamusta ka na, Bor? Ari ka di sa Iloilo, Bor? Ari ka di sa opisina mo, Bor? Tibor, tiki si engineer, Tiborcio, kanlas ang aton, sini nga regional director di Subong. Ha? Nga bisan pangatsi, nga way takbati. Oh? Ambal-ambal pa siya nga, pag ako nakaupo dyan, baka kayo lang matatakan ng interview sa akin, anak ng tinapaw, tatakan na kami dahil hindi ka namin nababatian. Ano klase ka mga chief of offices sa ginapang butang di sa Region 6 man? Oh? Ang ginsundan niya, amo man to. Sindi kanay kandila, dako sini nga kahoy nga may duwa ka bungsod. Kung hindi mapatay ang kandila, ti basi kon mag-grant sa interview si mo eh. Di ba? Anak tsunami oh. Iutro man ning isa ni Stiboro. Ambot kong gatinergi man na di sa regional office? Sa aton sin Makabumbo? Oh. Tikon si Piulo Pascual Pabla Engineer Laguerta, no? Ano na? I deserve an explanation. Oh? Di ba? Ano kaninang linya ni Papa Piulo na nga kinanglan niya kuno sang eksplanasyon? Tiyan mo man kung tani sina ang nagakadapat, no? Kag ginamandar sa mga taxpayer sa aton siniya nga mga opisyalis sa gobyerno. Ti karon hindi sila diriya magtiliner, kundi din sila yang buho kag hilit ni mangguro hilit. Kung sa diin sila yung mga lugar nagakinadto, nagalinambur dahi, ti dapat tubangon yun niya mga proyekto diri kag eksplikar sa pumuluyo. Amo niyang ginamandar sa mga taxpayer. Hindi nyo ni pagpanago-naguan. Kung amo na yung diskarte nyo, nago-nago kamo, talikdan nyo yung inyo sin-accountabilities pumuluyo bilang taxpayer, iho di carbon, why kamo sang lugar dire? Paglalayas kamo to. Di kamo namon kinanglande. Prangkanay na lang tanga istorya. Sa aton sin Makabumbo, halos tanan kita nagaprugiot na lang sang kabudlay sa pagpangabuhi kag subong man sa wala tuo babaw dalom kag tunga-tunga. Hala, bunon ka lang sang tax, subong may plano na mga patasan ng tax, kakso na mga tax exemption. Tapos, performance ang mga government agency nga kung saan nagakadto aton tax, lawlaw, ginago, tinamian gas na bla? Ano pa ginang mga ahensya sang gobyerno nga rin mga regional offices nga ti naga-function minatuod bala? Inang kung sano pa bla may hustisya man bala ang ila siniyan nga gina trabahuhan? May hustisya man ang taxpayer? Kay tikon pabayaan karon, sa aton sini nga mga kabumbo, uki-ukihan talang ni, ano matabo sa aton bay? Di ba? Di dapat ipathag nila ni kag dapat kung may mag-ulan gid man sa sunod sang mamunog, hindi na makasalapo dira. Ang mga commuters, mga motorista tas ang kasubong siniya nga pag-danaw-danaw dira. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sang una, bubuan kita ulan diri sa syudad sang Iloilo. Antos man kita diri. Antos man kita diri sang dinaw-danaw.
May mga porsyon pa man subong sa mga mayor nga dalanon naton Gadanaw, pero ti do kasubong balang maapresyar mo man ang mga nagliligad sini nga proyekto, no? Nga ti madasig na mag-subside karon ang tubig. Ti isa ina sa mambaldo konsuelo di bubo bala sa mga taxpayer kay ti makambal sila nga ti mayo gid man. May rason gid man na may hustisya na ang amon sini nga pinangabudlayan. Ti kabay pa. Kabay pa. Kagang isa lang sa ginapangabay ta, magtrabaho sang mga dalan blane. Himuon ta man bitag na pulo katuig. Hindi kay kada 3 katuig iya bakbak itak dalan ta. Aton sinmadalanon is good for 3 years only. Do may expiration date blaw. Katisang una, duway man, do bakod man ang mga ginpang construct sa tong yang panahon. Nagadugay man dinikada. Di ba? Subong iabi kiti kunway na gid pahapos para nga dali lang makamani asphalt overlay. No? Kabad sang mga sang mga words ko. Para makakwarta asphalt overlay may going nga daan nga asphalt overlay na subong sa may haro basi mambalas lang karon nga amo nang ginatubod bumubot sa am. Why do kung sa ano pabla ekspresyon lang to aton pero kung gakuriet ka da taga DP ka tibala ka mo ya. Ang aton lang ya sa aton sin mga kabumbo gusto naton sa eksplikasyon pag-eksplikar nyo obraha, trabahuhan nyo na dadayon. Kaya mo ng inyo sili nga mandato. Hindi ka mo magpungko-pungko kaga magdali 4 lang na kay Sus Maria Kagusip ma-time check na ko kay kung karon kung ano paring mahambal ko 55 minutes after 12 o'clock. Sa aton sili nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Kamusta ayhan ang pagsinapol kagapon sang LTFRB PSTMO kag mga representative sang 5 ka mayor nga terminal diri sa syudad sang Iloilo. Kay initially hambal kagapon sa ni Attorney June Altura sa linya sa pag-inspect namon mumbutsam kadamo gid sa mga deficiencies nga nakita namon. Kag dito natukiban pa ginamon nga 2 out of 5 ka mga terminal ang expired ang ila prangkisa pero sige sila sa gyapon cooperate. Di ka baloyhan city government sineo kung hambalon ta naman nga bala mo COVID sige lang anay bala lilintukin siya kung ano yatanip lang mandato sa inyo sa trabaho nyo. Kung may COVID, may mga konsiderasyon, pero hindi nyo pag-irason na lang tanan niya sa COVID para nga hindi ka mo ka-function sa inyo siniyang katungdanan. Di ba? Balikan tani karon sa aton sila pa nga pagpangalagad sa gyapon, diri lamang sa bumbuhan ay sa udto pagkatapos ang mga importante nga mga panungdom. Mga oras. Batuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo kasang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans.
makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize.
maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na bala magsabat sang pamangkot nga nagibi ka? Ini bangod masaming nga nagapalamaro kang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor. Mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud madetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout? Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga gutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga. Balik sa pagpangalagad sang bombuanay sa unto sa Gyapon, ko mo bombot siya Blanco Hover. Standby sa ton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon mas temprano, mas mayo para nga makapreparar. Rason nga ti ginatingwan gid
sang Public Safety Transportation Management Office, sang LTFRB Regional Office 6, kag pila pa ka mga stakeholders nga pananglitan maimplementar ang local public transport route plan this coming June 12. Pangin all set na kita tanan. But sa nasiling nila, hindi man ma-perfect gid ayon. May pipila sini iya ka masalapo nga glitches gid. Pero kung ginapreparahan ang mga dapat implementar, we are hoping for a very satisfactory result. Kumbaga, di ba? Sa aton sino makabombo, isa sa mga ginalantaw diri nga hindi maka-cope up sa pag-implementar sang LPTRP, amo iya ang estado sa mga terminal diri sa syudad sang Iloilo. May 5 kita ka major terminal sa aton sino makabombo, na-discuss naman ini kagapon, kag sandig sa inspection sang LTFRB, may mga deficiency ini. Ha? Ngati gin-stipulate sa tong Memorandum Circular 2008 013 sa aton sino makabombo ang pag-improve sang mga terminal diri sa syudad sang Iloilo, paghatag sang nagakaigo sining espasyo para sa mga nagahulat nga pasahero, pahamtang sa mga CCTV camera, and of course pagpasigurado nga most of the time, all of the time nagakadapat iyang limpyo ang comfort room sa aton sini karon iya nga mga kabombo. So may pipila pagid nga natukiban ang LTFRB kag kagapon gani sandig Secretary ni June Altura sa niya nagalaw mako nga ma-take up man ining expiration sang franchise sang 2 sa 5 ka mga terminal diri sa syudad sang Iloilo. Sa aton sini karon niya mga kabombo. Now, duyag naton mahibaluan kung ano ang nangin resulta sang pagsinapol kagapon nga gin-schedule sa talatapan sang Public Safety and Transportation Management Office sa may super sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Standby sa aton sini mga kauturan sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Kadungan sang pagkadakop or matapos kamadakpan ang isa ka police major kag isa ka police non-commissioned officer nga imbulbado sa illegal sining droga, may mga matinggas sining tinaga nga buyan si Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. tuhoy sa mga Police Commission Officer or Police Non-Commission Officer nga imbolbado sa illegal drug trade. Ari malaw si Police Lieutenant General, si PNP Chief Danao. Pero kung nag-standby na, sino sa linya ta? Si Attorney Altura. Alright, balik-balikan ta na kanon kaya harap malala si PNP Chief Chip, dra ka lanay, steady pulse. Anyway, sa linya naton karon si Attorney Salvador Altura. Attorney June, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombuanay sa Mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Cham, mayong hapon man sa tagpalamati isang Bombo Radio. Kumusta, Attorney, kagapon ang inyong sining meeting with PSTMO kag iban pa nga mga stakeholders regarding sa estado sa mga terminal naton diri sa syudad? Oo. Kahapon nag-meet kami taupod sa operator sang 5 naton ka major terminals di sa Iloilo kag ang katapos ang aton PSTMO. So gin-isa-isa naton explicar sa aton operators kung ano nga aton mga observations when we made the ocular inspection kag ano ang mga kakulangan kag mga dapat nila obrahon, no? So, do open-minded man sila, committed man sila nga nga i-comply
Pangayo lang sila bulig, nga tagaan sila panahon. Gapabulig man sila sa city government kung may mga interventions nga mahatag. Sa mga matuod, daw damo itong development, site development nga obrahon sila. Ati Mayo, kung mag-amo sini attorney, batang isa sa mga ginalantaw man naton, kung wala abisang pandemya kag going for modernization kita ato magkagapon na istoryahan tabala diri sa interview ko simuti dapat magasanto man niya ang aton sini nga mga terminal but kun wala bala matawag ang ila sini nga atensyon na attorney duway man nila mahatagan guro sa nagakigo man sini nga igtulupangod ang mga deficiency nila, Attorney Altura, sir? No, correct na. Kaya dalan mo ang aton mga existing terminals sa Iloilo, dugay na inaagin establish kay ang balisihan na sa una mo ng perimeter boundary ordinance pa, no? So, dugay na to. So, over the years, daw ay nagidman lang ha. So, okay lang lah. Daw amo na, why man sing fixed nga standards ko anong mga ibutang da nga mga improvements. So, daw complacente na lang. So, bangod kay implementasyon nato niyang LPTRP, nagduan sa city government, ang TSP mo, pagkaupod sa amon, ginantaw namon, kag dito nato nakita nga luwas sa mga depekto nila sa side sang infrastruktura, may araman nga kulang sa side sang legalidad. Por ejemplo, ang terminal da sa Baldosa na balaan naton nga dugay nagali siya wala franchise. No? So sige lang siya operate nga wala franchise. Oo. Wala sa franchise. So, pero ang iba niya ka terminal ang sa Tagbak, sa ITGSI, ang sa Muhon kag sa Ibawaan, may franchises na sila nga valid for 20 years starting 2018. Nakarenew na sila, abi. Nakarenew na sila. Aha. Oo. So, amo to, aging kasi isa, may evaluation sheet kami sa ila. Aging isa-isa to kung ano ang noted deficiencies, kagtanan, kag-recommendations. Pero, inaiya sa, ginila, no? Sa compliance nila na sa nagakaigo nga terminal. Ang immediate concern namon kahapon nag-raise ila is that in preparation sa June 12 na implementation sa LPTRP, inobliga namon sila nga magpreparar sang traffic management plan within the terminal. Agod to nga pag-umpisain na sa June 12, klaro na bala sa mga aton sumalakay kung diin sila manaog kag ang jeep nga ila panaugan diin magplastar diin magulat sang kasayro nga balik sa ila ginhalinan kag ang mga loop nga city loop nga mag-pick up sa ila diin sila maplastar. Amo na so kumital man sila kay in fact gintagaan namon sila until Tuesday to come up with that traffic management plan. Kay updan man nila ibuligan may nasang traffic management staff sa aton PSTMO magplastar. Kay ang aton city government pagi kay manduan ni Mayor Treñas ang PSTMO nga sa Tuesday ipatawag ning mga terminal operators upod man sa amon ma-discuss namon more exhaustively ang ila sitwasyon pagbabalaan man kung ano nga interventions kag bulig ang mahatag sa city government. No? For example, sa site development plan, basta makabulig na ng aton city engineer's office in looking at the structures nga dapat isdugon, din nga structure i-retain, nga muna bla. So, we are looking forward to that day on Tuesday. Kay dito mabatian na natin sa aton mayor kung ano ang intervention kung mabulig ng city government. 15 days is medyo mambal naton sa pagplastar sa traffic management plan. Attorney, do tama kanami na ning tsimpo
or leeway para sa mga operator sang terminal nga maplastar ini kag paglabot sang adlaw sang pagpa-implementar sang LPTRP. Although nga hindi man naton ma-perfect ini dayon, but makita naton balang ati may ara na sang order kang naplastar mayo. Amo na, correct na. Oo. Ang isa ka anggulo ka po nakita na untong specifically sa Muhon kay pag-review namon sa data nga mga city loop nga dito gaagid na. So nakita namon nga basi makulang-kulang to. Kulang siya. So next week i-meet namon ang naging tagaan sa amon nga ruta kag ipasiktuhon sila kung ano pagid nga dugang himo nila para nga hindi magkulang ang aton city loop jeepneys na magkarga sa mga pasahero nga ibupo halin sa Southern Iloilo sa Muhon Terminal. Okay. All right. We are confident that they will be very cooperative kay sila na una naman din meeting. So sa Tuesday another round naman sa pagsinapol, agod nga maistoryahan pa gid ang dugang nga mga himuon kag pwede nato maplastar this coming June 12, attorney. Oh, that's right. We hope that by Tuesday ma-finalize na ang traffic management plan sa Kasi Terminal. Ang major terminal sabi do tatlo na lang na kaya ang Tagbak, ITGSI, Muhon. Kaya ang hibawan niya although may franchise siya pero ang aliusan jeepneys din niya sa transport hub. So hindi naman why naman sing need dito. Ang Baldosa, bangod kay expired man ang iya franchise, so hindi na siya cooperate. Matabo sila ang mga vans dito sa Baldosa kadto, posibleng nga i-direct namon pakadto na lang sa Tagbak. And we are looking, the city government is looking into the possibility of reopening a terminal somewhere in Ticod. Kasi ang una may ara na nga mga terminal. Yes. Pero galing na untat lang tong operations bangod kay ti wising damo ka kadto kay may ara man sa Baldosa. So now with Baldosa being unfranchised, basi may interesado nga mag put up sing terminal dito pero depende pa na sa evaluation sa aton city government. Okay. So but siligon gali attorney, iluyag ko lang i-clarify. Hindi na gid pwede pa maka-operate subong ang Baldosa Terminal until such time nga maka-renew sila sa ila prangkisa. I don't think ma-renew pa ina nga prangkisa kay una luwas nga expired na ang location sina kag ang kadtodra based na bagong LPTRP will not be sufficient to sustain the operation of that terminal. Okay. Una ang location siya is na siya madosen la. So why sing matter against the regulations na nga corner lot siya. Okay. All right. So amo na ang mga pagbag-o nga lauman. So dito i-divert sa Tagbak Terminal na lang. Plan pero we will have to talk with the transport group nga amo na ang ila terminal subong. All right. Ang Baldosa. Sige. All right. Attorney, thank you so much for your time diri sa Bombo Radio ka pag-share man sa mga impormasyon regarding sa inyo sining mga plano for the implementation of LPTRP. Bombo Chab. All right. Maayong hapon. God bless, sir. Dari wavit si Attorney Salvador Altura Jr., si Attorney June Altura, ang legal hearing officer sang LTFRB Regional Office 6. Amo man tani katigda si Ardios Minya. Kung mayo tani, Chard, di ba? Anyway, sa aton sinima kabombo, anytime si Attorney Altura, game gini sa interview, no? Sa aton sini nga mga kabombo. So, may mga masunod pang series ang pagsinapol agod nga mahatagan pagin sa nagakigo ing tulupangod ang pila ka mga concern sa pag-implementar sang LPTRP. Ang immediate concern suno sa kay Attorney Altura kag ila sing gimplastar kagapon sa mga operator sang 5 ka mga mayor nga terminal
amo ang pagdihon sang traffic management plan with the help sang Public Safety and Transportation Management Office. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti amo ni hambal naton bala. First, ang Iloilo City naman ang labing una siniyang syudad sa aton sini mga kabumbo nga maka-implementar sang LPTRP. Sa aton sini mga kabumbo, inagalaom kita nga hindi manggid dako ang mangin problema naton, but ang problema ara lang na dinaya hilabi pagid sa volume sang pasahero sa palabuton sinipit sa 12. And I think basi palang makaparan ini sang mga operator sang terminal, and of course with the help sa mga transport group, nga mapakanay-kanay ang problema kagamangin posible negatibo nga sitwasyon sa bahin karon sang aton siniya nga mga commuter. And with that, si Mr. Boyd Parcon maging kaupod man naton sila madugay kay ang transport group may serye man sila sa pagsinapol sa aton sila mga kabombo agod istoryahan man ining implementasyon sang local public transport route plan LPTRP nga by June 12 ipatuman na inidriya una sa syudad sang Iloilo. Di ka ginagani pang istorya naton sa kay Mr. Boyd Parcon ang balasi niya may problema ginaya nga masalapo kita bumbudsam, pero kami sa transport sector ginatingwaan man namon nga mapahagan-hagan ini sa aton sini mga kabumbo. Kung ano man yung mga plano sa transport sector dira, ila naman inaiya amo nang luyang naton nga hibaluon. But sa nakita naton kon mayara sa traffic management plan, siguro isa ina sa mga pamaagi agod iyang mapahagan-hagan ang posible pagpugok sa mga pasahero. Kabay pa nga kung nagapugok man sila, hindi maglawig ang tion nga mas stranded sila dira sa aton siniya karon nga mga kabumbo. 25 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby kay Tingwanta labot diri si Sir Boyet, ang presidente sang Iklahoda kag sumong chairperson sang WVTC. Para nga makuha man naton ang dugang sini nga mga impormasyon sa aton sini nga mga kabumbo kiti kon maghambal kita nga daan nga terminal amo ni mga concern mo sang mga opisyal naton si board member Monsic Soliano. Why naman gid sang tama kad dabo kag kun ano pa iya nga concern sang na-interview ta sa nakaligad sini nga semana. Ang hambal siya ako niya concern bumbutsam ang volume. Ang volume sa mga pumuluyo na gikan sa probinsya sang Iloilo nga magadagsa kag posible ini sila ang ma-stranded or maghulat sa malawig nga tion kay basi kulangon ang aton sini nga mga salakyan nga maga-pick up sa ila from terminal pasulod sa syudad sa nga Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbuti ibalo naton kay ang transport group sa nasiling tanan may araman niya sang kaugalingon sini nila nga preparasyon sa pagpatuman sang LPTRP. Kiti siyempre kung plastado may order ang pagsulod, pagpanawag, pagsakay sa pasahero, may mga gamay nga delays but hindi amo sina kadako sang huol nga mahatag man bala sa mga motorista kag subong man sa mga commuter. 27 minutos na nakaligad karon sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Si Sir Boyd Parcon yara sa aton sini nga linya. Sir, si Bombo Cham, maayong hapon live ikaw sa bombohanay sa udto. Bombo Cham, mayong hapon nga para pasensya kita sa linya rin subong. Hindi kita magka-zoom ang interview. Pero ang signal mo, Sir Boyet, ari ka lang distupad ko ba? Tama ka, klaro. Kailangan open ka, tama din. Yes, sir. Anyway, sir, LTFRB, PSCMO, mga terminal naton, operators, nagaplano sila sa implementasyon ng LTFRP by June 12. Sabay sa transport sector, may mga plano man bala kamo, may mga ginapreparahan man kamo, Sir Boyet? Sakto na Bombo Cham, kay alin siyang mandi pa.
ginamiting aton adlaw-adlaw ini aton mga chapter association kahapon kagabi na kitang katapos sa pag-meeting kay regarding ini sa pagka-implement sining LPTRP sa syudad naton kag ginapreparahan naton na bumbutsam ini mga terminals naton no kay mabudlay na karon nga mag-plug up ang mga pasayro nga naga panaog dira sa mga terminals naton kay bumbutsam nga ini na kontrolado na ni sa nga co-op ini mga unit naton na hindi man ikaw kabiyahe dira kung hindi ka sa nga consolidated no tanan yung gabi isa consolidated ini nga mga ruta bumbutsam no may ari kita diri nga kopya kay ini ginatag nga ini kin-award na ini sa nga LTPB sa aton nga mga co-op no kay hindi ang isa ang diri sa Maya Iloilo City 5-4 ini ka co-op diri ka kooperatiba no may maging pang award nga mga unit ang LTPB para man sa pag serbisyo sa mga kooperatiba diri sa siyudad sang Iloilo bumbutsam. Ano ina ang mga ruta bago nga ruta Sir Boyet? Bumbutsam ini nga mga ruta no ari diri ang Ungka Iloilo City proper via diversion Pestibok no transport hub ginawardan ang aton nga WBTC sang 26 ka unit bumbutsam no 26 unit ini ang ginaward sa aton kadua diri ining Ungka Iloilo City proper via CPO naton na bumbutsam ang pagkadto ni sa terminal naton dira sa Maya Ungka terminal no kag ini nga mga unit bumbutsam pinaward ini sa nga LTPB sa aton is 55 units sa ini bumbutsam ang ginaward sa aton sa WBTC nga transport kooperatiba cooperative ang aton bumbutsam na kalumpang nga kalumpang kalaparan Iloilo City proper no ginawardan na ini sa nga LTPB sa nga dali 40 ka unit bumbutsam no kag ang aton iya nga Pestibok transport hub nga Iloilo City proper SMC kaya mo bumbutsam no Yes. gin-extend ini siya dito sa may Pestibok transport hub bali ginawardan kita singi sa 69 ka unit bumbutsam nga unit nga pagkadto dito sa may bag-o nga mga ruta naton nga extension ini sa mga ruta naton pagkadto dito sa Pestibok. Ang aton Villa Baybay to Iloilo City bumbutsam ginawardan by Bonifacio ginawardan kita sa LTPB sang 26 unit bumbutsam kinaward sa aton sa LTPB pagi ni sa aton kooperatiba ini nga WBTC no. Ang aton naman niya Mulo Baluarte City proper lok naton bumbutsam gamay na ni ginatag sa aton sa LTPB siyam na ka-unit ini bumbutsam ang gina-award sa aton sa LTPB. Ang aton naman bumbutsam nga Tibauan, Iloilo City proper, via Tabukan, Pestibok, bumbutsam. Gina-award sa aton sa LTPB is 38 units ini bumbutsam. Gina-award sa aton sa LTPB pagi man sa WBTC no. Ang Manduria Umulo, Pestibok, transport hub ginawardan mo kita sa LTPB sang 20 units siya bumbutsam. Kada nga aton lapas sa Iloilo City proper via Isatyo, no? Ginawardan kita sa dili ba sa Tikod Terminal Baldosa tabla bumbutsam to. Ginawardan kita sa LTPB sang 68 unit, no? Ginatag sa aton sang LTPB na para man sa pagserbisyo sa sinangang mga ruta. Ang atong Tagbak Iloilo City proper area halin sa Tagbak Terminal ginawardan mo kita sa LTPB sang 68 unit bumbutsam nga mga pag-ini sa aton sa WBTC no. Kag sa aton iyang Muhon Infante Lok bumbutsam pinutod ini ruta sa Muhon Terminal naton ito isang una lambot isa sa may Merrimart Mall. Sa Subong ari na sila diri ang ilaw ruta sa may Infante no. Diri na sila hasta malibot sila sa Infante magbalik sa Muhon Terminal. Ginawardan kita bumbutsam sang 39 units sa bumbutsam ingatag sa aton sang LTPB. Ang kompanya Pundidor City proper naton bumbutsam ginawardan kita sa LTPB sang 21 units sa bumbutsam. Ang bumbutsam sa mga unit ang ginpang award sa aton sang LTPB na para man nga tawag makabiyahe agin ang ruta naton nga lipot nga laba sa una ginlipot may ruta kita nga mahaba sa una ginlipot naman sa ruta naton nga iban bumbutsam kin-extend man ini sa nga LTPB approve ini sa nga mga ruta ang ginapreparahan naton karon kay sa abot nga June 12 bumbutsam
amo gini pag-start namon sa pagbiyahe sa sina nga mga ruta Bumbutsam. Okay. Sir Boyet, ini nga mga numbers ang modernized jeepney ang ginpanglawag nimo, kompleto na ni or may ara pa lang sang inisyal nga makita ta by June 12 magabiyahe or tingob na ni sila? Bumbutsam sa mga abot nga June 12 yung siguro kaabot no aton sin nga mga unit kay ang suno man sa atong suppliers no dito sa Manila kag suno man sa atong diri nga loan sa bangko daw hindi paguro kay tiyang aton bangko okay naman wala nang problema nga papilis naton Bumbutsam pero hindi siguro kaabot sa June 12 no ang aton sige diri nga paggaganito ng mga salakyan na Bumbutsam anay amo ning aton traditional jet importante sa tanang Bumbutsam consolidated sila sang LTFRB. Okay. So, may makita ni nga bag-o sini iyang ruta nga signage sa kilid sang traditional jeep. For the meantime, nagahulat kita sang mga modernized jeep, Sir Boyet? Correct po po, Champ. Ining aton nga mga unit nga mga traditional, ang ila sinidiri nga mga ngalan sa kilid nila sa kada ruta nila, pang-isyan naton nga Bumbutsam, no? Sang mga bag-o nga ruta, agin award sa aton sang LTFRB. Okay. Sir Boyet, by June 12, sa nasaling ko na ipatuman ng LPTRP, ginsapulan nyo man ini, kag may mga nagakigo nga preparasyon man kamo, Sir Boyet, pananglitan, kiti, hindi man naton malikawan ang volume sang pasahero, ekspektaron tagid nga madamo, hilabi pa nga bagong implementasyon, ano ka preparado diri ang transport group naton? Mo po Champ, sa part ya sa nga WBTC kag sa nga Iklahuda, mga gamitin kita lang sa Mandipa, hasta kagabi buwas aga, schedule magtaka meeting mga lasot sa atong ruta nga sa city, no? Kasi mga bag-unan ni Bumbutsam, ginapatawagin naton ang mga operator, hindi lang driver na patawag naton sinidri, kundi ang mga operator ya nga tagiyas sa mga salakyan na para man nga mapreparahan nila, makondisyon nila salakyan, ang ibang salakyan nga nagpundo, tungkol na sa una, may mga pandemya, so, ginamatamit na pagalit sa operator ng driver sila, kag ginamatamit na Bumbutsam kondisyon sa mga operator. Ang ilan naman sa preparation naman sa palabuton ng mga naton sa kagabi sa hindi kita nangambal hindi naton ini kaya no kasi wala pa man Bumbutsam mas nato kita sa June 12 may encounter kita sini nga mga problema gid man sa palabuton nga June 12 no kasi hindi naton ini malikawan may mga problema sa first day no sa aton sini pagpasalig Bumbutsam na istorya nato ng taga LTFRB subang mga taga PST mo ako ning kaso kami magluntad ng mga problema sa mga terminal naton handa man sa LTFRB sa pag-atubang sa amon no kung may mga additional unit kag ang aton nga siyudad Bumbutsam handa na siya Mr. Gicundo sa pag-atubang man sa amon kung kaso nga may mga problema kag ang province sa aton Bumbutsam amon ito yan naton may kaso may problema dapat ipatawag ng mga province city kag ang aton LTFRB para man nga masolusyonan sila yon sa mas madasig sa pagsolusyon ini nga mga problema ang magluntad sa palabuton nga June 12 Bumbutsam. All right. Sige. Sir Boyet, thank you so much for your time kag paghatag man sang dugang sini nga mga impormasyon pabalo naton sa aton sini mga commuter nga ti kamo nagapreparar man sa sining pagpatuman sa nga LPTRP nga ti maglabot sa punto nga hindi mahagan-hagan naton kung may huol gid man nga matugal later on mahagan-hagan kag hindi man gid iya matam-an ang aton sini nga mga sumalakay. Sakto na Bumbutsam, kinahanglan gid naton no nga magbinigay kita pagi sa media no mabatian sa mga commuters naton patag nga preparado kami pero may mga problema din nga magluntad sa palabuton nga June 12 Bumbutsam. All right, sige. Salamat kag mayong hapon Sir Boyet. Salamat Bumbutsam, kag salamat man sa Bumburad. Mayong hapon. There you have it, si Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang presidente sa Iklahuda kag chairperson sang WVTC sa pagpasiguro man sa bahin karon niya sang mga commuter nga ginapreparahan mainis ang transport group kag in kaso por kaso ti may mga ginapreparar man sila no nga mga lihok agud iya nga ti indi matamaan ang aton sini nga mga commuter sa palabuton sini iya nga pagpatuman sang LPTRP. 37 minutos na nakaligad sa aton sini iya nga pagpangalagad diri sa 37 minutos na kaligad sa tak ng Alona sa pagpangalagad sa Momoanay sa Udto. Pagbalik tabla, pamatian ta statement ni PNP Chief Vicente Danao
pandam sa mga police commission officer kag police non-commission officer nga mga nagatiaw-tiaw or involvado sa illegal nga droga. Kag lakip na diri banwa, sino man nga Herodes niya nagamit sa pangalan ni Police Colonel Leo Batiles man. Nagpang-scam mo, napulo kalibo nga balor sang load. Ang iya sini cellphone load, ang iya nataban. Balikan tani matapos ang pila ka importante nga mga panumdumoras. Tatlo ka sa isang oil, ini among saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung kolesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa. Standard time 42 minutos o kung 43 minutos na nakaligad sa takna Siringalona. Balik sa bomboanay sa Odto. Sa gyapon ko po mo bombot siya Blanco Hover. Standby Aryo, pabatita ang statement bala ni
PNP Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. Ini kasunod sang pagkaresto sang IMEG sumunga pungko si Police Colonel Police Colonel kung general na si Sir Sir Nasyon. Dakop to isa ka major kag isa ka do sarhinto involved sa illegal nga droga sa aton sila makabombo. Tiyan mo ning statement ayo ni PNP Chief Danao sa mga miyembro sa Philippine National Police. Yung mga iba dyan, na hanggang ngayon ay ayaw tumigil, sa pag-proliferate ng illegal na droga. I would like to address this to the men in uniform of the Philippine National Police. Meron pa rin sa atin mangilan-ngilan. I'm giving you stern warning. Nakikiusap ako sa inyo. Please put a stop to this illegal drugs menace. Nakikiusap ako sa inyo. Kung nakalusot na kayo dyan at hindi kayo nahuli, pasalamat kayo. Hanggat suot ko tong uniforme na to, matuloy man ako na mag 4-star o hindi. You take note, gentlemen. Kilala ko kayo. I'm giving you stern warning. Ayaw nyo magbago, babaguhin ko yung buhay nyo. Kung hindi nyo babaguhin, palitan ko yung birthday nyo. Hindi ako nagbibiro. Records will show, gentlemen. This is not just a saywar. This is just, I'm giving you a fair warning to all officers and men of the PNP. Put a stop to this illegal drug menace. Put a stop. Hindi nyo na pagulatan nga si Kebs pang magambasin yung stop. Anyway, seriously speaking, hambal ni Lieutenant General Danao, sinya hindi niya saywar, gadobo ko gulat-gulat style, kagway man siya kuno nagalango-lango, sa tun sini nga mga kabumbuti, ini pandama. Pandam sa mga men or women in uniform nga naga-engage sa illegal drug trade. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tipro ko nambal ni Lieutenant General Danao nga ibahin ko yung date ng birthday nyo. Tani kung ang ginambal ni Lieutenant General Danao, kung ako lang in my own opinion, pag hindi kayo magtitigil dyan, if you will not stop, I will make untat your birthday. I will make untat with your birthday. Hindi gani, ang balon niya nga, pipigilan ko ang pag-edad nyo. Di ba? Okay man, engineer? Kung mga mo tuguro yung bali, kung sa Ilonggo pa lang, kung hindi ka mo mag-untat, untaton ko edad nyo. Paano mo mauntat ang edad sa tawa? Hindi na siya ka-birthday. Paano siya hindi na ka-birthday? Itip na siya Di ba? Pero seriously speaking, ang pulis, amo iya ang dapat nga maglagas sa mga kriminal. Hindi iya nga ang pulis, ang kriminal isa lang. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tidamo gambal nga si Police Lieutenant General Vicente Danao mas kurulbaan pa kuno kay Bato de la Rosa. Kung si Senator Bato sang tsimpo niya kuno, do kajali pa yung tao, nagahuro-hak-hak pa. Si General Danao kuno, do budlay niya pa yuhumon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi na kuno ninyo paghulaton nga sampulan. Why na kuno hulatanay nga sampulanay pa kay hambagan ni Lieutenant General Danao, kilala ko kamo tanan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikita nyo to, tabo diri sa syudad sa Iloilo. Si Sarhinto Igmedio Cristobal, inakop sang PRDO sa aton sini mga kabumbo. Pero ang nag-operate ya sa isa ka major, ang policeman, ay meg to ya sa pagpamuno man ni General na sa Subon, General Nasyon.
Sa aton sini makabumbo kay ti siya to subong nagapungko bilang IMEG chief mo si Arde. Si PRO6 Regional Director General Flynn Dongbo. Halin man ni sa IMEG. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti amo na niyang mando sang Chief PNP, ara ka sa serbisyo, hindi ka pa magtarong, engage ka pa sa illegal nga droga. Ti amo na to stern warning na to. Hindi to ya saywar, hindi man to lango-lango. 48 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Aryo, amo man dapat ya nga sampulan kaga itikon sang itikon sang tawag siya ni Bumbo Umel. Itikon sang inumol ni Manny Pacquiao nga mga klase sang tawo nga mga manugtunto. Gingamit niya pangalan sa city director nga pangayo-ngayo load. Napulo gid kalibo nga worth sang load ang nataban niya. Si Bombosina Marisuelan may follow-up report. Bombosina, sa report please kamin. Nagdangat gid sa 10,000 pesos ang nakuha sang sining scammer nga nagpakilala nga siya kuno si Police Colonel Leo Batiles ang City Director sang Iloilo City Police Office. Ini matapos nga isa ka vendor sang Iloilo Terminal Market o kon super naton dira sa may Iloilo City proper ang nagpalabot sang o nag-report sa may bahin sang Local Economic and Enterprise Office o ng LEEO nahanungod sa sining na-receive niya nga tawag halin kay Police Colonel Batiles. So diri sa vendor Tagalog ini siya ang nagtawag sa iya. So hindi pa man siya familiar gid sa iya sa tingog ni Colonel Batiles kag naunahan siya kumbaga kay duka authoritative man maghambal ining nagtawag sa iya nga naga-Tagalog. So mapatihan mo man siya actually Bombo Champ kay ang diri ang pahayag diri sang caller nga kanihanglan niya sang kuhaan sa mga groceries kay groceries ni ginabaligya sang vendor nga among paggagamiton sa pagpanagtag kumbaga sa mga pigado nga mga pugluyo do mayara sang pagabuhaton o obrahon dabi nga pagpanghatag sa mga groceries ining isa ka non-government agency kag in cooperation with the Police Colonel Leo Batiles. Amo na ang una naging pahayag sang caller asang at the end ang ginobra sili na ngayo siya sang load so bali nakuha gid 10,000 pesos tanan, 5,000 sa smart kag 5,000 pesos man nga load sa Globia Bobo Chomps. Ulihi na na-realize nga do sala tuno sa iya paanong groceries lang tapos naglabot na nagpangayo na yasang load si Police Colonel Leo Batiles. Amo ning bahin man sang LEEO amo man ang nagpakig-angot sa Iloilo City Police Office agod nga investigahan kag syempre para mangin aware man o kung makapagwa sang paandam ang ICPO regarding sa siniyang lapnagon nga mga scam nga nagakapatabo diri sa may syudad sang Iloilo. So naibaloan nga mga naglinigad man nga mga binulan may pila naman ka mga reported nga mga scam nga same gid ang trabaho or same nga nagatawag kag nagapangayo sang solicit or kwarta kag nagapangayo man sang load dagko na siyang amount sang load ang ila sini masamino nga ginapangayo. So sa pahayag diri ni Police Major Shella Sanglines ang spokesperson sang ICPO iyaging pahayag nga medyo mabudlayan sila nga i-track ang caller kaya una niya nga tawag via landline kag ang cellphone subong ginatry Manila sa iya nga may makuha sila dira nung information or para matrack ang caller but very impossible pa sunod sa ni kay Major Shella Sanglines. So susubong nagpaandam sila sa publiko nga if ever may amo sininong mabaton nga mga tawag kaangay sini magapakig-angot o kung mag-report gigilayon sa mga malapit yang mga police station sa inyo dirang area agod nga hindi na kamo mangin na biktima sang scam Bombo Champ. Atong papatian si Police Major Shella Sanglines. Yes, may ara kita concerned citizen kag nabiktima ni siya nga isa ka vendor naton dira sa bahin sang Iloilo Terminal Market nga naga-engage sa negosyo sang mga groceries. So accordingly nagtawag una sa talatapan sang LEEO sa opisina ni Ma'am Maricel Mabacquiao
kag Tagalog speaking siya nga daw something nga daw may authority bala kag nag-coordinate dito nga nagpakilala nga kuno siya si Sir Batiles or Colonel Leo Batiles nga City Director sang ICPO kag nagapangayo siya sa talatapan ni Ma'am Mabakyaw sang numero sang cellphone number sang isa ka vendor dira nga pwede niya kuno baklan sa items nga upod sa isa ka NGO ipanagtag nila sa recipient nila nga indigent beneficiaries. So because nga in good faith no ang staff ni Ma'am Maricel is bag-o pa lang dira kag hindi man siya familiar sang tingog sang aton city director. So nag-endorse siya sang isa naton ka vendor da nga pwede baklan which ang masunod nga natabo gin directly through cellphone gintawgan sang ining budol-budol naton or scammer nga ni ang aton isa dira kang negosyante nga ti kun isipon mo bala makaruluhay kay bag-o pa lang nakabawi-bawi no sa nila nga negosyo and nagpakilala man no nga siya ko no si Colonel Batiles kag naglista naghatag sang mga items nga ikatuan niya para nga i-purchase nila bala kag amo na ipanagtag nila sa ila mga indigent nga recipients. So unluckily wala niya na dudahan kay after itong nagatag sa mga listansang items, ang pinakaulihi nga gininyo sang caller is mangayo sang cellphone load, no? Okay. 5,000 worth nga smart load kag 5,000 worth nga globe nga load and although wala siya sang amusina tungod nga daw na ano bala daw tungod nga unahan bladungan o muna bala siling nilang mga modos bala sa mga biktima nga sige-sige nga sugilanon kag do nagpaminsar man ang aton nga biktima nga daw posible ba si Sir Gid manini daw sa kahuya niya so gin-facilitate niya pa no in fact gin-instructionan siya nga i-send scratch kag i-send mismo sa aton nga ni nga caller nga ang description is Tagalog speaking no Tagalog speaking kag kung tan-awon mo ikaw yabi no groceries na baligya mo nga ang pati load pati kwan nga katuan niya malang no amo na so ugaling nahatag na napadala na sang aton nga biktima kag gulpi lang siya nakapanumdom kag makapaminsar nga ay si Sir Gid man to nga ang pati load gin sa amo no gin pangayo kay considering according sa i-prepare lang tong mga nga mga items. So because of that, subong gininbestigaran naman naton dira sa bahin sang Station 1. But unlike do kabudlay kay ti kabudlo ay sing tracking ano bala ang caller nga to. So ang aton subong focus kag of course ang focus man sa aton biktima nga nag-report sini siya sa aton sa otoridad para nga ti wala na sing mabiktima bala no sang mga angay sini nga modos nga ti manawag lang mangayo no sang certain amount. Ang instruction is like for example, ipadala sa any money remittances and kaangay sina sa iya load ya in form of smart loads, cellphone loads. So basta mga amuni nga nagatawag lang, nagapakilala, ga-drop name sang any high-ranking government officials, PNP officials naton. So nga aton panugyan sini is tagaan anay chimpugid no nga tawgan ang pinakamalapit nga police station, checkeron, i-validate kid i-confirm kung ang ginalawag niya nga ngalan is lehitimo kag kung ang gina-represent niyang ina nga opisina nga ginatawag niya is isakto gid man no kay sa subong nakita naton nga ti may mga pilagid man kita kapumuluyo nga ang obragid dia is manuntugid lang no si or mangbudol-budol. Si Police Major Shalamay Sangrines ang spokesperson sang ICPO Bombo Champ. So ang ining biktima iyang vendor dira sa may merkado ang sunod diri kay Ma'am Sangrines pagabuligan man nga mabawi ang 10,000 niya. Ang opisina sang LEE, ang Local Economic Enterprise Office, ang mayara man sang bulig nga igahatag sa sining biktima yang vendor Bombo Champ. Alright. Tihalong gid sa mga nagatro Tagalog. Pero tisik na Batiles, why nega Tagalog?
Yes, so mo pag ginabambot siya, Oo. pwede na unahan kuno kadungan do basi pala kinulbaan or nakuya ining vendor yang nga magpang-indi pala kumbaga kay Sir Batiles. Kay basi hindi pa gid familiar as to paano yang maghambal si Police Colonel Leo Batiles. Oh, tinga ka-intimidate kay man kung Tagalog istorya mo aw. Ado wala man bambot siya kay mas wala man. Oh. Pero sakon. Katulad na kon, ang galing-galing ko mag-Tagalog, baka kuminsan intimidate ka sa akin. Parang hindi naman kasi parang hindi naman Tagalog pakinggan no ang ganyan mo mga sinasabi. Alam mo naman na pinasahi tayo kaya nga kung may magtawag sa inyo na humahambal na si Bumbutsam ito nagpapangayo ng load, huwag kayong maniwala. Oo. Hindi naman ako hindi naman ako naghihingi ng load. Ako may-ari ng load Bakit ako ipangayuin yan? At isa pa, tandaan nyo to mga kabumbo, namimigay ako ng load. Hindi ako humingi. Anak ng tinapa, oo. Di ba, Bumbusina? Actually, ikaw taga-hatag sang load sa amon. Oo, pero hindi ko naman sinabi na cellphone load. Basta load lang. Workload. Oo. Kahit anong load, gusto ko, pwede kong ibigay. Yung pinaka maganda ko na bigay na load, alam mo kung ano? Ano ba mo siya? Oo. Ano ba mo siya? Oo. Oo? Isumpon mo yung load. Load? Oo, load. Ang load. Napakahinay naman ang reporter na to. Para ulod lang, hindi pa makuha. Kayo do, wala man to sang sakto nga ano ang ulod. Teo, ikaw be. Sige be. Ikaw be kay White. Ang ulod be kay White. Ikaw be. Sige be, ikaw na be. Ulod mo siya. Ikaw be gani. Kay ginakadlawa mong ulod. Sige, ikaw be. Ikaw be. Hatag be, load be. White ka gani ba? Hatag nga load. Bayo pa gani kuya. Kay bisan may ube, ara. Okay. Sige be. Load, wala, hindi ako ready. Nak ng tinapawaw na. Ano ba na? Parang mahina yung birthday girl Yes. Parang mahina o kinoconserve yung energy mamaya? Ikaw lang ang pakotakot Pero tiyan mo na, Bombosi, for example, may matawag sa ila, Tagalog, English speaking, o kung ano man dira. Kung ikaw ang ginapangayuan, dapat ang transaksyon is hindi na pagpaagi sa mga text, sa mga tawag-tawag, kahit tidak mo ang posible nga matabo sila. For example, may manawag si mo Tagalog, na pakilala si Police Lieutenant General Vicente Danauto, si PNP to. Meron kaming emergency, kailangan namin ng load. Ganito. Tikon ikaw abing tawagan sa amo sina, anong sabat mo, Bombosina? For sure, hindi ko kasabat, Bombosina. Hindi ka kasabat. Kundi hapos ka biktimaon sa mga budol-budol? Hindi. Kalan na, Bombosina. I mean, ang the way pa lang mga yung dapat ikaw kabalukan na kung paano mo nabasakon or paano, how they sound, kumbaga, mahibaluan mo na ang mga scam niya kag sa mga matuod. And mas maayo gid nga ipa-verify mo danay ang mga amo siniya nga mga ma-receive nimo nga mga tawag. Pwede man na masabat nila, good afternoon po, Police Lieutenant General Vicente Danao. Sir, Chief PNP, good afternoon. Pakipunta na lang dito sa bahay at ikaw kumuha ng load. Amo lang na kasimple. Di ba? Yes, man, pwede gid. May nakuha na sila sa ibo po mo siya. Timamba, sabi hindi, ipaagi mo na sa pira padala. Padala ka muna ng inugplite kasi wala akong pira dito. Di ba? Yeah. Bala mo ining mga tao, hindi niyo maglabot sa punto, Bombosi, nga kernel ka, city director ka, mayor ka, vice mayor ka. Hindi ni sila magpanaog sa level nga mga ngayo direkta sa tao, So dapat maano man kita bala kung kaisa hindi kita magpadala-dala sa dungan o kung amo sina no kiti siyempre
way labot sining ang guwaya sini duwagi diyang biktima nga lansang tao itong nga gingamit kag ikaw mismo nga gibiktima sining budol-budol. Oh. Di ba? Or hindi mo lang pagsapakon kung hindi mo kilala ang numero, hindi pagsapaka hulata nga mag-text na kag magpakilala. Kag sa pagpakilala niya ti i-ano mo o sisao mo sa gusto. Alam mo Especially kung kilalang individual. Oh. Mas hapo siya actually i-verify kung mga kilalang nagapakilala ya bombo siya. Pisang do random lang dabi. So need get verify kag tawagid if hindi ikaw sure. Tawag sa mga authority naton to help na or assist sa imo bombo siya. Kung mapaslawan ka mag-verify, ano pa ginang pwede mo mahimuon? Hindi pagsabtang tawag. Kung hindi sa ma-verify, hindi sa madala sa verify, i-Wi-Fi. Tama na niya. Oo, tama na naman. Sige, salamat, Ken. Ini si Bongo Sheila Marisol at para sa Mamasang Radyo ng Pilipinas, Kansas City, number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bumbo! Salamat, Ken, na Bombo, sina Marisuelan sa imo, sini iyang follow-up report. Ti sa aton sini nga mga kabumbo mangin mahinalungon kamo sana siling tanamo gani na ang plastada sinadra banwa husi saon yung kinsang husto. Ang ako lang yang tip sa inyo ang mga tao ni nga mga kilala, mga bantog, mga sikat or mga may pwesto sa gobyerno, hindi ni sila ya maglabot sa punto nga manawag sa imo direkta kag mangayo sa kwarta, mangayo sa load o kun ano sila dira laban-laban sila dira panunto na. Sa aton sini nga mga kabumbo. Oras 4 minutos na nakaligad sa takna sininga las 2. Standby na sa kapon namang program ko po naman sa kay Tita Reginis. Bombot Shama Blanco Hover, nagabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bumbo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil,
gel o kon kamot ang ihulom sa ice o kon direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na bala magsabat sang pamangkot nga naghibi ka? Inibangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo, kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha,
I-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babae nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinaling nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kondilirium. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact. Sa itanan mga kabombo, welcome sa kahapon lamang program. Saturday kita today, 15 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. I am sure you're having a great day, medyo lazy Saturday, especially to those nga Saturday o ay nasang trabaho, so Friday afternoon pa lang feeling weekend weekend mode na. Well, anyways, sa nga hapon, I'm sure you are with your loved ones, especially with your family, and you are enjoying your time with them. And so I would like to say thank you nga upod nyo man ang kahapon lamang sa inyo nga tiyempo kag oras nga gina-spend para sa inyo nga family. And so I'd like to say hello and welcome sa tanan nga mga family members ninyo dira, sa tanan nga nagatutok sa aton this afternoon, sa tanan nga nag-join, sa tanan nga nag-upod sa aton. This is Tita Regine on the 28th of May, diri sa kahapon lang ang program. And una gid sa tanan, liya ko lang i-call ang attention ni Taurus 21 sa 5th District. Nagatawag naman kami sa imo duha ka mga numbers na ginhatag diri sa aton, unattended, and ang isa naman is out of coverage area. Actually, this was also my problem earlier sa ginaset naton, no, ang pag-interview sa ni sa iya. Pero later on, nakareply siya nga natulugan ko no siya. Pero I hope why ka dira natulugan, ma'am, nakaistorya na kita kahapon, di ba? Sili mo makadto ko gani sa tiintuman sa inyong may hall ayon, parang mas baskog siling mo ang ang signal. So palihog lang ma'am, open na ang imong mga cellphones dira, and at the same time naga-friend request man ang Bombo sa imong FB account, pero so far daw wala kagid naka-respond. So ma'am, kung bitbit mo dang imong cellphone number, pwede ka man nga ikaw na lang ang makatawag diri sa amon sa 0917 306
0917-306-6513. Sulitan ko lang, 0917-306-6513. Ma'am, sayang kung hindi natin ma-push through ang pag-interview sa imo sa sininga hapon. Sayang man ang 1,000 pesos. So, dapat, nga matigayon ginato nini. So, we are waiting from your end to reach out na lang to us, ha? Kay we keep on dialing ang imo nga duha ka mga numbers and nag-reach out man kami sa imo nga FB account, but so far, wala gid sang response, wala gid sang reply. But it's never too late. Manog, bukas pa lang kita sa ating nga palatuntunan, manog play pa lang ako sa ating nga ambahanon para sa sininga hapon. Sige ma'am, palihog lang ha, open your cell phones and at the same time, give us a call. Kagang imo dira nga FB account, bukti naman. Ariana yung ating nga ambahanon para sa inyo tanan mga ka-bombo, and we hope that after this song, okay na gid. Si Taurus 21 sa 5th District. Someday When I Am King by Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatoslao para sa inyo. Good afternoon and welcome. I can't claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend.
One of my favorite songs nga ipatukar para sa inyo from the Bombo Music Festival someday when I am king do ka national level. No? Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao para sa inyo mga kabombo. Wow, this is so funny because sa ako niya nga cellphone nagtawag diri sa Taurus 21 sa 5th District. Ma'am, ano man, basi kon ikaw lang ya ang pwede katawag, pero ang imo nga cellphone hindi pwede matawagan. Anyway, ma'am, gin-text ko dira sa imo ang duha ka numbers diri sa Bombo Radio para nga ikaw na lang ma'am ang makontak. Okay? Ikaw na lang ang makontak diri sa amon. Para nga mahitso na to na ang aton nga pag-interview sa imo subong 23 minutos makalipas ang takna ang alas 2 sa hapon. Please take the effort, ma'am, ha? Nga makatawag ikaw diri sa Anton 0917-306-6513 or 0998-841-3306. Gin-text ko da, ma'am, sa imo. I hope na na-receive mo. Though it seems like amo gini ang problem siguro sa cellphone mo, hindi ikaw pwede matawagan, pero ikaw pwede ikaw yaka-call. Taurus 21. Sige, ma'am, lihog lang, ha? Nagahulat diri ang aton nga mga partners sa technical side para nga magbaton sa imo nga call. Palihog na lang, tawag na lang subong. So, for the meantime, samtang ginahulat-hulat naton ang pag-contact diri sa aton sa ang aton nga winner nga si Taurus 21 sa 5th District. Siguro, mahatag na lang kita, anay, no? Sa isa ka story para sa inyo. Mabasa kita sa isa ka story para sa inyo. And while waiting, so that hopefully makasunod siya kag matigayon gid ang aton nga pag-interview sa iya. And speaking of winner gali, no? Later on, may ara kita sa bag-o nga winner para sa siningang semana kag pagalawagon naton siya before kita nga mag-close ang program sa saninga hapon. So, sa tanan dira nga mga nagpadala sa ilang mga istorya, bantay gid kamo. And to those nga may ara man nga luyag nga i-share diri nga istorya sa ilang nga kabuhi, pwede gid nga ma-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat nyo manina, takpi na ang envelope and then ipalabot nyo na diri sa kahapon namang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, we are waiting for the call coming from Taurus 21 and while waiting, yari naman ang isa ka istorya nga liyag i-share diri sa aton ni Wandering Lady sang Guimaras. The letter says, Dear Tita Regine. Mayong hapon, Tita Regine, mayong hapon, kasi tanan nga matag kalamati. Tawag lang ako sa kay Wandering Lady sang Guimaras. Gusto ko man nga i-share ang kasaysayan sa akon nga kabuhi sa tanan nga matag palamati sang kahapon lamang. Napatay ang akon iloy sa nagaedad pa lamang ako sang 3 ka tuig. Ang amay nga akon nga namatan, amo si Papa Mar. Si Papa Mar, hindi ko tunay nga amay. Single parent si Mama, sang ginpakasalan siya ni Papa Mar. Apang, ginkabigid ako ni Papa Mar nga kaugalingon niya nga anak. Ginatipan niya ako, kaginpalangga, bilang tunay nga anak. Ang ako namay, wala mahibalui, kundi ina, pero suno sa istorya, na preso kuno ini. Kag wala mahibaluan, kun bala nakagwa na, o kun wala. Ginbayaan niya si Mama sa nahibaluan niya nga nagbusong ini sa akon. Sa napatay si Mama, Tita Regine, luyag kuntani ako nga kuhaon sang akon lola nga isa nakabalo. Apa naghambal si Papa Mar nga hindi na lang, bangod mahina na kag tigulang na si lola. Siya na lang kuno ang bahala sa akon, bangod daw tunay na nga anak ang pagkabig niya sa akon.
Isa ka driver sang de pampasahero nga jeep si Papa Mar. Madumduman ko nga sang una, ginabit-bit niya ako samtang naga-drive siya kag dira lang niya ako ginabutang sa front seat. Kung matulugan na gani ako, ginahapit niya ako kay Lola kag kuhaon kung makagarahe na siya. Grade 4 ako sadto sa nangasawa si Papa Mar kay Tita Meldy. Si Tita Meldy nagatrabaho sa parlor bilang manugunting buhok. Nagapang manicure, pedicure man ini siya. Sang una, maayo man ang iyang pagtatar sa akon. Pero samtang nga nagadugay, do perminya na lang ako nga ginapasingitan Tita Regine. Ilabi na gid kung ginapakita ni Papa Mar ang iyang pagpalangga sa akon. Kada magkaon, ginatawagid ako ni Papa. Kag kada pauli niya, bisan dulce lang, may pasalubong gid na siya sa akon. Sang sila na ni Tita Meldy, duha na kami ang iyang ginadalan pasalubong. Pero kung kaisa, ang akon nga parte, wala na ginahatag sa akon ni Tita. Ginaubos niya ini, hindi gani, hambalon niya si Papa, nga hindi ko kunuuyon ang dala ni Papa, gani iya na lang. Ambot gani Tita Regine, daw mainit ang iyang dugo sa akon. Kung nagapungko gani kami ni Papa, kag nagaistoryahanay, dayo niya mandasok sa tunga namon, kag magdikit kay Papa, kag magpaangga. Hindi gani, butungon niya si Papa nga magsulod sa kwarto. Ti, kung ako na lang isa sa sala, dayon ko naman lang nasulod sa kwarto ko. Grade 6 na ako sa nagbusong si Tita Meldy, sang ila anak ni Papa Mar. Pero bisan may anak na sila, palangga ako gihapon ni Papa Mar, kag wala nagbago ang iya nga pag-care sa akon. Sa tuod lang, Tita Regine, wala gid ako sang may nabatyagan nga kung ano nga mali siya, halin kay Papa Mar. Gani, tunay gid nga mag-amay ang amon nga pagkabigay. Pero hindi ko maintindihan si Tita Meldy nga daw akig sa akon, kag permi lang ako ginapasingitan. Kung wala si Papa Mar, grabe nga pagpabudlay niya sa akon tita. Halos tanan nga ulubrahon sa balay, ginapasa niya na sa akon. Sa gihapon, wala ako nagareklamo, kag ginapati ko man. Wala man ako nagapanugid kay Papa Mar, kay hindi man ako luyag nga mag-away sila tungod lang sa akon. Sang ara ng manghud ko nga si Baby JR, may mga beses nga ginapa-absent ako ni Tita Meldy para bantayan lang ini kay may manicurean siya kuno. Tigambal ako sa iya nga hindi ako pwede mag-absent kay may exam kami. Pero lusi kag butong buhok ang akon maaguman sa iya. Kun kaysa abi mo makita ni Papa ang akon lagob, nagapamangkot siya kung naano ako. Nagabutig ako kag maghambal nga nabunggo ako o kung nakadasma ako. Hindi gid ako luyag manugid kay basi mag-away pa sila nga duha tungod lang sa akon. Palangga ko man Tita Regine ang akon nga manghod, gani gid bantayan ko gid ini siya sang maayo. Sang high school na ako, luyag ni Papa nga didto ako maeskwela sa Banwa. Pero naghambal si Tita Meldy nga dira na lang kuno sa amon barangay para lapit lang. Pareho mala na kuno gihapon, gamay pa ang gasto. Manami tani didto sa Banwa kay semi-private ato, kag manami ang ilang standard sa pagtudlo. Pero bangod nagapamalabag si Tita Meldy, wala man mahimo si Papa, kundi magsunod sa luyag niya. Ako, Tita Regine, wala naman lang ako nagapamilit, kay balaan ko man, kundiin ako nakalugar sa ilang pangabuhi. May mga beses pa nga daan, nga ginapabati-batian ako ni Tita, nga kabudlay na gid kuno sa pangabuhi. Gani kinahanglan kuno, magtipid kami. Bisan sa shampoo, do halos hindi na niya ako pagpagamiton. Hindi man siya luyag, nga gidabaklan ako ni Papa Mar sa mga gamit, kay gasto lang kuno. Tapos sabi mo, kung may mga school activities, hindi man siya luyag nga mag-entra ako. Pero kay ginapatawagid si Papa Mar sa akon mga teachers nga ako permi ang pangbato sa amon nga school sa mga contests. So, gapangakig si Tita Meldy kay si Papa ya sugot, tapos siya hindi.
Pero kay si Papa man ang nagagasto, so wala siya sang mahimo. Amo lang na galing, akig lang permi ang maagom ko sa iya. Ilabi na gid kung wala si Papa sa balay. Wala naman madugangan ang ilang nga bata, pero bisan hindi ako tunay nga anak ni Papa, alalangay lang ang iyang pagpalangga sa among nga duha ni Baby JR. Palangga ko man ang manghud ko, kag mahagop man siya sa akon, kay kami permi ang updanay sa balay. Nakatapos ako sa high school nga nagapanguna sa klase, kag very proud gid si Papa Mar sa akon tita. Pero si Tita Meldy, so wala lang. Namilit pa si Papa nga handaan niya ako sang pagkatapos sang akong graduation. Sa nag-college ako, kinulbaan ako kay basi hindi nasugot si Tita Meldy nga paeskwelahon pa ako ni Papa. Pero maayo lang kay may scholarship ako sa akon nga pagka-valedictorian kag diri na lang ako nag-eskwela sa Guimaras para wala na lang duruga mo kag istorya halin kay Tita Meldy. BSE Ed na lang ang kurso nga akong ginkuha para hindi na masyado nga magastuhan si Papa. High school pa lang ako, madamo na nagapangluyag sa akong tita. Pero ginpaandaman ako ni tita nga hindi nagay tubang sa mga lalaki. Kaya baka-baka ko no si Papa sa pagpaeskwela sa akon. Tapos basi hindi mala ako makatapos. Kag mamana lang ako. Gani, Tita Regine, ginbawalan gid niya ako nga magnobyo. Sa kay Papa, okay man lang. Kung may mga luyag, kinaintindihan niya kuno nga ti dalaga ako, matahom kag maalam pa. Second year college ako, so may isa ako ka classmate nga nagkadto gid sa balay para nga magpangaluyag. Baw, gasurip ang mata ni Tita Meldy sa kaakig. Kag wala gid ako magsala. Pagpuli isang classmate ko, ginbutong niya ako sa buhok pag-akigan nga daw mapatay na kuno si Papa sa pangabudlay para mapaeskwela ako tapos malandi-landi lang kuno ako sa lalaki. Nasakitan gid ako sa nga ginhimo kay ginhambal Tita Regine. Pero wala ko na lang ato ginpalabot pa kay Papa. So, hindi mo namin ang treatment sa stepmother na no? Although ang laki is also stepfather niya man lang, pero daw ginkabigid siya nga tunay nga bata. Padayon na naton ang pagbasa diri sa istorya nga ini, mga kabombo. And at the same time, i-check naton kung nakasulod gid man, nagtawag gid man si Taurus 21, and if she's already prepared para nga ibutang nato on air sa aton nga pagpatigayon sa interview sa iya. 36 minutos makalipas sa tak ng alas 2 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos ng GED sa pila ka mga importante nga mga kahibalo. Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahay isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay.
ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth. Sa KLP, 38 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. Update sa Kay Towers 21, ma'am. So far, wala ka man nag-contact diri sa amon. Kami, nag-contact man dira gihapon sa imo, but out of coverage and unattended. Ang duha ka mga numbers sa gihapon, no, nga imo ginhatag diri sa aton. So, amo tong hambal ko nga basi ang imo nga cellphone, pwede ikaw ang magtawag, pero hindi ikaw pwede nga matawgan. So, ang isa mo dira ka option, ma'am, since gin-text ko naman sa imo ang mga cellphone numbers ng Bombo Radio, ikaw na lang tawag diri sa amon. And at the same time, kung hindi ikaw makakonect sa amon, basi you need to borrow another line or another cellphone para nga matigayon ang atong pag-interview sa imo. And by the way, naghatag ikaw sa imo nga FB account, naga-friend request kami dira sa imo, ma'am. Wala mo man gina-accept. So once hindi mo kami pag-i-accept, hindi kami makatawag sa imo sa Messenger. So siguro you check ang imo dira nga Messenger and then palihog accept sang amon nga friend request so that bisan sa Messenger, no, diretso nga nakikita nga maka istorya kami sa imo, matawgan ka na naman. Sige, ma'am. We have exactly 20 minutes left before we end the program. I hope nga makahingagaw ikaw, Ma'am Taros 21. Kay sayang man. Kung hindi matigayon na ato interview, hindi mo makuha ang imo nga prize. So sayang gid. Sige, mahulat-ulat kami, ha? For the meantime, padayon natin diri ang sulat ni Wandering Lady sang Guimaras. So, Tita Regine, siling ko, kung makatapos lang ako, malayas gid ako sa balay. Si Papa, wala ako problema. Pero si Tita Melvy, do hindi ko gid maintindihan. Kung nga nga daw sagad hanggang langit ang iyang kaugot sa akon. Ginahimo ko man ang tanan para nga mag-ayo siya sa akon. Pero ambot, kontra gid niya ako. Masami pa niya nga ginahambal nga kung makatapos na kuno ako, obligasyon ko nga paeskwelahon ang akon manghod. Kay si Papa man kuno ang nagpatapos sa akon. Okay man lang na sa akon, Tita Regine. Mabulig gid man ako sa pagpaeskwela sa manghod ko kung makaplastar na ako. Pero ang nalainan ko, kay daw ginapabalo gid ni Tita nga obligasyon ko ina. Kag dapat akuon ko ang ina nga obligasyon. Amo, Tita Regine, kung hasta sano nga amo sini ang amon nga relasyon nga duha. Palihog tugdai man ako, kag salamat kid ang matinahuron, Wandering Lady sang Guimaras. Wandering Lady, thank you sa imong story. Mabugat ang dugo sang imong ginakilala sa buong, no, nga Iloy. Although not in any sense nga related kamo nga duha sa dugo, because siya asawa sang imong ginakilala man nga amay, pero hindi man kamo ya related, no, ni Tito Marmo. Kay nangin second husband lang siya sang imo nga mother, so lain man niya ang imo nga father. So by blood wa ka mo sang kumaga hindi ka mo related, pero sa inyong pagkabigay sa isa kag isa do matuod-tuod gid, no, nga anak ang pagkabig ni Papa Marmo sa imo, kag ikaw ginakilala mo gid si Papa Marmo bilang imo nga amay.
So siguro mo na iya, no? Basta may mga insecurities, ang imong sa Tita Meldy subong, kag basi bala, no? Nga may gamay nga pag-jealous sa iyang bahing. Kaya very much aware siya, no? Nga kamo nga duwa hindi kamo blood related. So basi may malis, way kita kabalo, no? Pero this is it lang. Sa inyo nga duha ni Papa Marmo, between the two of you, kabalugid ka mo, no? Kaintindihan na gid ka mo yang ati pure nga mag-amay ang inyong pagkabigay kag ang inyong pagkilalahay. Kag kanami man sa kay Papa Marmo nga gintustusan niya gid ang imong pag-eskwela until nga nag-college ikaw. So for as long as ara siguro, no, nag-exist ang imong Papa Mar, why ka man, no? So dapat nga iga-worry dira because dapat, no, it's between the two of you ang pag-intindihan ay. Ugaling lang kay you live in the same house, so ara man ang imong Tita Meldy, so dapat may harmony, no, in as much as possible. But I guess as to the responsibility nga do ginapa butsyagid sang imong Tita Meldy, ara pa man yang imong Tito Mar, and you know nga kung ikaw gani nga hindi kaniya matuod nga anak gid pa eskwela ka, how much more, di ba, para sa iya na gid matuod nga anak nga sigurado gid nga gina-preparahan niya manina, ginapanghandaan niya manina, but also good from your end nga may intention ka man nga magbulig sa ulihi sa imong utod kag ang imo lang nga ginaproblemahan subong ining imo nga tita kung paano, no, nga maka-live kamo together harmoniously nga inabla nga makakas ang mga kung ano nga mga malain nga paglantaw niya sa imo, siguro ang iyang mga pagpangimon, ang iyang mga insecurities sa inyo manami nga relationship sa iyang husband. So from your end, manami man na, no, nga you can also do something to reach out sa iya and intindihan na lang. But at the same time, no, see to it nga hindi ka na lang mag-cause ang anything nga ikaakig niya, like kumbaga hindi na lang siya pagtagai sang mga trigger points para nga hindi na lang siya mag-involve sa imo. Kumbaga, mental sa masarangan mo, paubos lang, kaya na lang, no, kag agwantaha lang. Ang importante nga ti kamo sang imo nga Papa Mar, intindihan ay kamo, and ang imo nga manghod sa kay Papa Mar nga ginakabig mo gid nga manghod mo gid palanggaalan siya ya. And we do not know, no, siguro for as long as goodness ang imo nga ginapakita sa imo nga Tita Meldy, who knows, why kita kabalo, no, one day soon basi kon maghumok man lang siya kung makita niya nga you are not a threat. Right? Kundi nga kabigon niya na ka, nga miyembro na gid sa inyong family. So, for the meantime, agwanta lang anay. So, ang himuon mo lang, just focus sa imong pag-eskwela, hasta nga makatapos ikaw, and later on, no, mabalik mo man ang tanan nga mga paghihirap, ang tanan nga mga pagsakripisyo, ang tanan nga mga pangabudlayan, no, sang imo ginakabig nga amay nga si Papa Marmo. So sa dito gani, for as long as kamo nga duha nagaintindihan ay, siguro you should stop worrying, and in as much as possible, no, ano na lang, pakibagayin na lang ang imo nga Tita Meldy. So thank you so much gid sa pag-share mo diri sa imong istorya. Wandering Ladies ang Guimaras, focus on your studies and continue doing goodness, especially towards your Tita Meldy. Good luck with sa imo. 46 minutos, makaligad ang 2:00 sa hapon, magapanumbalik ang KLT. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno Okay, and so far daw wala gid no. Siguro binudlayan gid si Taurus 21 sa iya dira nga cellphone. And basi ko na why siya sa malihog nga pwede makapanghulam another cellphone. Tapos I do not know ma'am why you are not checking ang imo nga messenger para nga kuntani no maka get through kami sa imo para nga matawagan ka naman through messenger kung hindi ka naman mako-contact sa cellphone. But anyway, sige lang you can always again write to us, and who knows, basi kung mapalian naman liwat ang imo nga another story kag mangin winner sa KLP. Oras naton 49 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. Yari ang mga importante nga kahiwatan sa Plazuela de Iloilo sa subong nga semana tub today, no? Tub Sunday. May 28, Sabado kita today, ang Binhi Band amo ang magahulat sa aton karon sa alas 6 sa gabi. Ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, will once again rock the Plaza Mayor o Plazuela de Iloilo with their carefully selected songs sa duha ka oras nga concert at the plaza. Umpisa alas 6 sa gabi. Sa sini nga event, napulo ka mga concert at the Plaza Mugs ang iga raffle sa tanan nga ato didto, no? Especially sa mga patrons. Buwas naman, May 29, Domingo nga adlaw, siyempre bukas ang Plazuela de Iloilo, ang portahan sang La Tolda dira sa Plazuela de Iloilo sa mga mag-a-attend sa regular Sunday Mass sa La Tolda. Umpisa las 11 sa aga. Kag pangamuyuan tagid ang tanang nga mga Filipinos nga mag-embrace ang unity bilang pamaagi sa economic recovery rather than division. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa aton nga pagpamakal sa aton nga mga kinahanglanon sa pagluto naton or anything, no? Ang mga luyag naton nga kaunon, ang mga ingredients, dira kita mamalaklon sa The Farmer's Bazaar because ang iya nga open air setting kag bilang balakla naton sa pagkaon sa tama kakasarangan nga presyo. Mamalaklon kita dira sa The Farmer's Bazaar sa Plazuela 2 kung kinahanglan ta sa mga meat products, baboy, manok, isda, mga uga, mga itlog, kag kung ano pa, bisitahan naton ang The Farmer's Bazaar sa lower level parking area sa Plazuela 2. Kag bisitahan taman ang upper level parking area sa The Farmer's Bazaar para sa aton kinahanglanon nga mga ulutanon, prutas kag iban pa. Mayara sa hagdanan nga nagakonekta sa lower kag upper level parking areas, agud nga mangin mahapos para sa aton nga makalabot kita sa upper level parking area. At The Farmer's Bazaar gintuko dinhi sa tiyon sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi na dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal, ginapasiguro sa The Farmer's Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. We still have 9 minutes before 3 o'clock and pwede pa nga makadiretso kita another story since daw wala na chance si Taurus 21 nga makasulod diri sa aton. Ay sayang, no? Wala mo mapreparahan. Mas hindi ka aware, ma'am, hindi ka matawgan ang imong number. But anyway, sige ihatag natin sa inyo this time ang sulat. Nagikan kay Nicole sang Niagaw. Dear Tita Regine.
Maayong adlaw, Tita Regine, kag sa mga manugpalamati. Tawag na lang ako nga Nicole, isa ka 19 anyos, kag bagong graduate sa senior high school. Ini nga istorya, Tita Regine, ang makahatag leksyon sa mga kaidaran ko kag sa mga tawo nga gadali sa tawag nga paghigugma. Grade 12 ako, Tita Regine, sa nagtuntuon na ako nga magmigo. Legal kami sa amon pamilya, kag nagnami ang amon relasyon, kay nasunod namon ang laygay sa amon ginikanan nga dapat may limitasyon ang tawag nga relasyon. Kay tama pa kami kabata, Tita Regine. So nagdugay kami, tita, natakan ako, kay tanan ko na lang ang hulag, ginabantayan niya. Pati classmate ko, ginasilosan niya. So tita, nag-decide ako, nga bulagan siya sa amulang katunga rason. December 7, kag nagbulagay kami, Tita Regine, sa makapila ka adlaw, nangayo ako kapatawaran sa iya, kag gusto ko sadto makipagbalikan. Kaso, hindi na niya ako mabaton, tita. Sobra kasakit ang ginabatsyag ko. Kaghalin ako sa city, pauli isa miyag-aw, nagsakay ako, Tita Regine, sa jeep, nga gatulo luha ako. Damo gatulok sa akon, tita, pero ginpabayan ko lang sila. Nag-chat sa akon ang isa ko ka-batchmate sa high school. Nangamusta siya sa akon, tita, kag nagdugay ang amon nga pag-chatanay. Hasta nga nagkita ay kami. Ipangalan ko na lang siya sa kay Dom. Sa nga time, Tita Reg, nagistoryahanay kami about sa mga excess namon, kag patas man kami inagyan, pero parehos So na-comfort namon ang isa kag isa, tita, kag kadasig nga nalipatan ko dayon ang akon nga ex. Nag-imaw kami, kag didto man ako nag-New Year sa ila, tita. Wala kabalo ang pamilya ko kay sa Manila sila, tita, kag didto na ako nakatuon nga magbinuting. Tanan-tanan na lang, Tita Regine. Kung madula ako sa balay, ginabantayan ako sang tiya ko, kagapanugid kay mama. Ginpalusot ko lang sa pihak nga talinga ang makara sa ako ni mama. Kag, managbukas na klase, didto ako gaigma sa balay sang ako nobyo. Kilala man ako sang pamilya da, tita. Kag kung magkadto ako sa ila, tita, ginahulahog da si Dom. Nga iba naman kuno ang gindala niya sa balay da. Ti sa sobra ko kapag palangga sa iya, ang tanan ko nga kulang sa akon anay nga nobyo, ginhatag ko na sa iya, Tita Regine. Kay nahadlok na ko nga magkulang bilang isa kamiga, tita. And then may napansin ako sa iya, Tita Reg, nga iba na hulag niya. Ginasundan ko siya, kay wala na niya ako ginaimaw-igma. Tapos na-shock ako, tita, sa nakita ko nga imaway sila sang ex niya. So nag-away kami, kag siling niya, why pa siya ka-move on sa ex niya. Nagbulagay kami, tita, kag sa pagbulag namon, ginsilingan ako sang classmate ko, nga gabusong ko no ang iya ex, kag nagkadto siya sa ila lugar sang classmate ko, kay nagpahulog. Hamal ko bay na lang da sila wala naman kami na. Kag isa pa, kapila ako man nadakpan, nga ga-text pa ex niya, gapanghagad malagaw. Malagaw ko no sila bay da sila sa kabuhi da. Hasta nga magtatlo na kabulan, nga wala nagid kami conversation or bisan na nga pagkitaay ni Dom. Nagbalikanay kami, Tita Regine. One time, kami plano ko tani, kato, nga magbalo sa iya. Kaso na konsensya ako, tita. Siling niya sa akon, grabe, ugot niya sa ex niya. Kay ang chat sang kumari ni Dom, nagaproblema ang iya ex, kay manugbata na siya. So, amo to, ang pinakamasakit, tita. Naging chat ko ang ex niya, nga kung tuod bala, gabusong pa siya, kag siling niya sa akon, hoo, tita, gabusong pa siya, kag need niya ang money. Kaya wala siya kuno ipa-check up, kag ipa-ultrasound. Nag-amin man siya sa akon, nga pinahulog niya. Kaso, wala nahulog. Gininto lang siya kamalam, kaya hindi man magpatay ang malam sang bata. Tibalaan galit ni Dom, nga gabusong gyapon, ang iya ex, wala gid siya yung nagpati sa ex niya, kay grabe kaakig niya, nga ang sinaskuhan niya ang bata nila. Hindi gid siya magbaton liwat sa iya nga ex, kay ginapangin bato niya ako.
Tani tita, kung una pa lang, nabalaan ko, ang gabusong pagari siya, tani wala ni nagsampaw ang mga problema ko, tita Regine. Anyway, hasta na lang diri ang akong nga pagsulat sa liwat. Ini si Nicole sang Miagaw. Well, siguro Nicole, no? Para nga may peace of mind man ikaw, let Dom kumbaga resolve his own problem sa iya anay nga ex. Bain na lang da sila anay, no? Nga ti resolbahon nila kung ano man ang ilang problema, kag kung ano ang dapat nila nga istoryahan dira. For the meantime, ti kalma ka lang anay, and you can always focus sa imo yang kaugalingon sa paghimo sa mga butang nga paayo para sa imo, mga butang nga mga positibo, mga butang nga pwede nga maka-empower sa imo so that amat-amat mo nga malipatan ang nga pangatubang mo nga problema. So pabayian ay sila nga duha, let them resolve their own problem, and for the meantime ikaw enjoy life and do things nga pwede gid nga palipay sa imo, pwede gid nga makapaayo sa imo, or maybe focus ka sa imo nga pag-eskwela, focus ka sa imo nga family so that makabawi ka sa mga feeling mo, mga palpak nga nahimo mo sang una, and so that ang ilaman nga pagsalig sa imo magabalik man. So good luck gid sa imo, and thank you so much sa pag-share mo diri, Nicole sang Miagaw. Well, mga kabombo, in punto 3:00 ang aton nga oras. Sayang, no? Taurus 21. Sige, may next time pa man. You can always again share another story diri sa kahapon lamang program. And to those nga mga nagapadala sang ilang nga mga istorya diri, and if ever nga magdaog ka mo see to it, ha? Nga open gid ang inyong cellphone, nga pwede matawagan or kamo maka-reach out man diri sa aton para nga mahitso naton tanan. Anyway, before we close the program sa siningang hapon, ginapasalamatan ko gid tanan naton nga mga letter senders sa siningang semana. Isa sa inyo ang aton nga mangin winner. Kag ina siya magkadaog sang 1,000 pesos nga cash, and at the same time siya naman ang aton nga hitsohon para nga maka-interview kita sa iya sa sining nga maabot nga Saturday, next week kadi bulan na sang Hunyo. No wonder, nga nagaulan-ulan na. Well, anyway, salamat gid sa inyo, and again, para sa inyo mga istorya nga pwede gid mapalabot diri sa KLP, liog na lang, isulati na, and then ipadala care of sa kahapon namang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And our winner para sa siningang semana, Waisang Liwan, kundi si Inday sang La Paz. Congratulations sa imo, Inday sang La Paz, sa itong iya nga mother ging bangkaw sa iya kaugalingon nga utod. So ikaw nga nga winner, Inday sang La Paz, reach out man kami sa imo, mag-contact ako sa imo so that ma-set naton ang pag-interview sa imo this coming Saturday through video call. With that, mga kabombo, madaming giging salamat sa inyong pag-upod sa akon sa sininga hapon. Balikay naman kita sa Lunes sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. Enjoy your weekend. Good afternoon and God bless.